ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Setyembre 22, 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Sa aton nga Christmas countdown, may 96 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna kag dalaguan karon nga mga balita sang Guniang Bayan na member Pete Rimanyas hindi kumbinsido sa naging turnout sa pagsinapol tuhoy sa Ungka flyover. Daw kasubong way isang kasiguraduhan hindi mapiho. Abiyan ay kuntanin naton may ginalaw man nakita nga mayong balita pero dumapurnada pa. Sa dugang sining nga mga balita, Iloilo City Law District Representative Jam Baronda top 4 sa RP Mission and Development Foundation Incorporated Boses ng Bayan na survey. Sa mga representative nagpangapat diri nga aton siniyang tiglawas sa Lone District sang syudad sang Iloilo kon performance ang aton sining pag-istoryahan. Dugang pa nga mga balita, alkalde sa Lawan Antique ginhangkat ang prinsipal nga magpanaog sa katungdanan para sa ikamaayo sang tanan. Ini kasunod sang pagpanigayon sang hublag protesta sang mga estudyante batok sa prinsipal. Dugang pa nga mga balita, empleyado sa Iloilo Provincial Capital na sapuan nga wala na sang kabuhi sa iya sining apartment. Sa pihak nga bahin, Iloilo City Council nagpasar sa mga resolusyon nga nagahingyo sa ospital sa syudad nga obserbaran ang Republic Act number 9439 ukon ining pagdumili bala sa pag-hold sa mga pasyente ang for discharge now galing kiti waisang inugbayad hindi pagwaon. Yang resulta sini Banwa, no, nagadako ang ila sining hospital bill. Ti amuning problema sa mga kabumbo naton. Nga ti mayara sang ginabatsyag sining balatian o kung na-hospitalize. Tapos medyo maglawig-lawig sa ospital. Ang iban sinibisan way panag-ayo, nag-aayo na lang nga magpa-discharge para nga hindi na magdugang pa ang ila sining hospital bill. Pero ti way ni ginapanugutan sang pila ka mga ospital diri sa syudad sang Iloilo nga i-discharge ang pasyente kung hindi makabayad. Dugang pa nga mga balita, lalaki nagselos, nagwaras kag nang lagas ang kutsilyo sa city proper. Sus Maria kag usip ang budlay ni kun kay isa bala nga maglabot sa punto nga magpangimon sa isa ka kahagugma. Muning madumduman ko dayon ang balsang kilala ko nga sang una sa may ginapangulyagan sa kuno nagdeklarar sa dayon Mumbomel. Rival patay! Agoy, no? Kabay pa nga hindi lang matabo nga mo sila nga sitwasyon. Standby kay himaloon nato ng dugang karon ng mga impormasyon na tuhoy sila dirang balita. Kag cause-oriented group nagpanigayon sa press conference may kantanan sa discrimination sang militar sa mga pumuluyo, partikularmente ang pagpamumba kag ginangot man sa pagsaulog naton or pagdumdum naton sang martial law. Muni madalaguan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombo Hanay sa Udto. Ginlunsyar sa Bombo Radio Philippines ang dugong Bombo A Little Pain, A Life to Gain blood donation program sa bulig sang Philippine Red Cross bilang pagtuman sa pangako para sa ikaayos ang komunidad. Ini nga programa ang makabig na nga isa ka mapuslanon nga milestone nga liwat nga magarangkada matapos ang temporaryo nga naguntat ini bangod man sa pandemya.
Sa liwat nga pagbinuligay sa Philippine Red Cross, ang Bombo Radio Philippines ang nakatutok liwat sa pagpalapnag sa espiritu sang voluntaryo nga donasyon sang dugo sa 24 ka mga key cities sa kunsanin mayara sang 31 ka fully digitalized sa Bombo Radio kag Star FM stations sa palabuton sini nga Nobyembre 18 tuig 2023 sa magkatuhay nga venue sa bilog nga pungsod para sa one-day event kini. Ang pagpanumbalik sa dugong bombo ang isa ka pamatod sang himpit nga dedikasyon sang Bombo Radio Network sa pagsuporta sa mga hilikoton may kantanan sa pagtipig sa ikaayong lawas. Kung matandaan ang Bombo Radio Philippines ang nakatipon sang 4,135,500 cc sang dugo nga may katumbas sang 4,135 liters ukon 1,034 gallons ukon 20.7 drums ang dugo para iya sa supply sa tuig 2019. Pero antes pa man sa tuig 2019, ang Bombo Radio Philippines halin sa inyong mga blood donations ang nakatipo na sa Philippine Red Cross ang average nga 20 ka drums ang dugo kada tuig halin sang ginsuguran naton ang proyekto masobra isa ka dekada na ang nakaligad. Gani, ang dugong bombo sang Bombo Radio Philippines ang padayon nga ginakilala sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini kag ginakabig nga Bloody Single Day Blood Donation Program nga nagapapag-on sa papel sini sa pagpasiguro sang tayuyon nga supply sang dugo para sa medical emergencies. Sa pagsulog sang Bombo Radio Philippines ay ka-57 anibersaryo sang pagtukod sini subong nga tuig 2023 liwat nga ginabuhi ang dugong bombo sa pagpakita sang pangako sang network sa corporate social responsibility sini ilabi na sa mga lagbing nagakinahanglan. Gani man ikaw ordinaryo nga tao ka man makahimo gid sang isa ka bilidhon nga butang sa pagdonar sang dugo sa Nobyembre 18. Wala pa sang may naimbento kabaylo kon substitute sa dugo kaga ang na-donate mo nga dugo ang makasugpon sang kabuhi sang isig kapariyo. Kag syempre lauman gininyo igapadayon sang Bombo Radio Philippines ang espiritu sang pagbinuligay sa tunga sang pribado nga sektor kag humanitarian organization sa pagpanumbalik sang dugong bombo A Little Pain, A Life to Gain. Sa diin nagapangibabaw gid ang paghugpong sa pagdihon sang isa ka maayo kag mainulikdon nga komunidad. Gani ginaagda namon ang tanan nga mag-upod, magbuylog nga mga kabombo naton kag Star Nation magpalista kag mangin blood donor sa dugong bombo 2023 A Little Pain, A Life to Gain palabuton sa palabuton sini nga Nobyembre 18 tuig 2023. Sa mga kabombo naton ang kalabanan sini may past experience kita nga isa ka pamilya ginhimo sini nila ni bonding moment ang pag-donate sang dugo kay there was a time nga sila man mismo ang nagkinahanglan sa nga dugo. So kung makadonar ka sa nga dugo, mabatyagan mo ang feeling sang makabulig ka sa imo sinisig ka pariyo. At the same time, mabatyagan mo man ang feeling of relief kung matugungan sa nga dugo ang nagakinahanglan. Hilabi pa ining mga kauturan naton nga yara sa ospital. Kag mayara sang mabalaton sensitibo sini nga balatian nga nagakinahanglan nga matugungan sila sa nga dugo. Mark your calendars, November 20 or November 18, 2023, dugong bombo A Little Pain, A Life to Gain. 47 minutos na kaligad sa takna sini nga las 11. Ano ang ginpangimunan sining lalaki nga nagwaras nagapanglagas ang kutsilyo? Check naton ang imbukada nga report ni Bombo Ronel Brabanzo. Bombo Ron, sa report please come in. Bombo Cham na puwag ang pila ka mga residente matapos nagwaras kag nanglagas ng mga taho ang isa ka lalaki sa tubang sang isa ka ilimnan sa Barangay Danao City proper, Iloilo City. Bit-bit ang isa ka balisong nang lagas ang lalaki samtang gasinggitan ini. Gilayon nga nagresponde ang duha ka patrol sang Iloilo City Police Station 1 kag ginaresto ang suspektado. Ang suspect ang may impluwensya sa makahulubog nga ilimnon kag ginkilala nga si Felipe Villaruel Olmedo, 37 anyos,
pamilyado kag residente sang Barangay Punong, Lapus, La Paz, Iloilo City. Na-recover siya ang isa ka balisong na may kalabaon ni hindi masobra sa pulo o kon 10 inches. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Roque Gemino III, iya ginpahayag nga selos sa mga GRO ang kabangdanan kung nga nagmaoy ang suspect Bombo Cham. Wala siyang na-record nga nabuno ang suspect matapos ang insidente. Sa karon detained o kunkulong na ang suspect sa Iloilo City Police Station 1 nga ginpasakan sang kaso sang kapulisan nga alarms and scandal, City Ordinance 138 tungod sa deadly weapon kag violations of COMELEC resolution. Are atong pamatian ang interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Roque Gemino III. Yung aga sa tagpalamati sa Bomborad yan. Kagina sa mga alas 12:05 ang September 2023, may isa ka nagtawag sa Mondre while conducting kami sang saturation drive dito sa city proper ang aton nga duha ka patrol. So may nagtawag diri sa amon alleging nga daw may tawo nga gawaras dira sa may in front sang Shower of Roses, Isnart Street, Barangay Danao, Iloilo City. So immediately upon na-receive the call, nag-respond ang aton po nga duha ka patrol. So nakitaan ini si suspect naton si Felipe Villaruel E. Olmedo, 37 years old, married and a resident of Barangay Punong, Lapas, Lapos, Iloilo City. So ang aton nga suspect o hindi ini sa ang aton mga kapulisan nga creating alarm and scandal dito sa area. And then samtang sinabad sa may kaptan, ginakaptan isa nga nga knife and then pang dagas sa mga tao. So that's why amo to ang nag-cause sang iyang arrest. So na-recover naton sa position and control niya ang isa ka one butterfly knife, balisong more or less 10 inches long from tip to handle. May napilasan. According sa dito sa ila, daw ang iban to nga nagkalapirasan sa pagpugang-pugan na iman nila po actually sa pag-stab wala. Anong rason mo parang? Bayo dito sa silos-silos manang siguro. Oo. Kung parang Nga istorya. paano man, may tao, may kulturada. Siguro kasi ang mga uguro ang mga nga gina tibol-tibol nila. So hubog na. Tapos may knife na, may isog na. Wala kang trabaho. At naman sa kayara nakadamo sang pulis na nga nag-responde. So automatic na man sana sabi natin. Ano termino sa ganun? Wala lang kami kapamangkot kung ginada sa customer, o regular customer na sa shower of roses. Diba sir, ang mga edit mo, ginalinis, ba? So ginalimit na nato subong daw wala na yata. Ang kay daw nagiging left feed na to ni Mayor dati, di ba? Wala na akong kabalo sang latest memo subong sa sa may election period kita. So tantawon ta. So ano matabo subong kay Alex? So ipaila naton sa naini sa kaso ang nagpasaka ang kaso naton sa iya is alarm scandal dito sa scandalous nga act dito sa area sang Shower of Roses. Then City Ordinance 138 sa iyang deadly weapon. Tapos may kapid pa na sa violation of COMELEC Resolution 10198 because of blood ban naton siya. Ang silo mapol na paano? Deadly weapons pero si violation niya po sa COMELEC Resolution 10198 kay nadala na ang deadly weapon. So pila ka kaso sir? So, alarm scandal, City Ordinance 138, and then violation of COMELEC Resolution 10198. Tatlo. Sa pulis, ano inita ang file? Kami ni ang complainant man. Kami. Kami man ang arrest officer. Ang sa establishment, ano ilang file na? So, witness na lang siguro ila kung hatag na witness namin. At tapos kung ano pa one punta? Wala pa ko kakita siya sa sila. Inyo na ba yan si Police Captain Roque Gemino III? Bombotsam sa bahay naman sang Tag-iya sang Balay Limnan. Suno kay Ma'am Joy, i-ban na ang suspect para hindi na ini makabalik sa lugar. Dugang pa niya nga hindi regular nga customer ang ini nga suspektado kag naka-bill out na ang suspect sang natabo ang pagpangwaras ini. Yari aton pamatian na bumutsam ang interview naton kay Ma'am Joy.
Ang naabtan ko lang niya is dira lang sila galing nagsanay na sa sagwa sa tunga dalan. Ay tay mamuno na saya mo. Wala gi ko ya ka actual kung ano gid. Basta ang naabtan ko nakita ko dira sa sagwa nga mangbuno siya to ginalagas nila nga punggan siguro. Amo na dito siya nadakpan ayon sa YMCA kay dito damo tawo nagkatutit siya banta dito. Mga around 1 to 2 AM guro. Pero that time, dabo pa ka mo customer. Gamay naman lang amon customer. Kaya may nag-close na kami na. Okay. Manog-close na. Ang ining laki, dito gaya na nga kanto de. Wala siya namo nakita diri, hindi siya regular customer. First time niya nga nagsulod diri. Ano kuno rason nga nagwara sa to? Wala kami kabalo kay ti sagwa naman mo. Diri sa sulod way man saya naka-bill out na saya. Ano rason ng sulod yaw? Wala ko kabalo kay ti ara ko na sa sulod mo, ari ko sa sulod kwarto. Pero mga alas 12 alaw na nag-out ko sa. Oo, nadira-dira. Ano ko na mo inom ya? Wala akong do gamay man lang guro kay basi ubog naman siya kung umabot siya bala. Okay. Pero te sa inyo di way man may napilasan. Wala man kay sa sagwa man sila yamo. Naka-bill out na Nangibon ka isa, ano ning pangisinong pangimunan niya ni, basi kung may miga-miga na da siyang guest relation officer, tapos dogin table sang iba mo ginapananaw kung mga masami nga nagaklinabo bula sa mga kasubong sining ilimnan, inang may katibol kabala, tapos inang ginatibol mo, pagbalik mo na pagkadason nga adlaw, tibulon mo liwat, hindi mo na matibol kay may nagtibol na una sa iya. Karon nang himon tong isa sus gumabot gid sa Batangginyo ya. Bumburonel. Amo gani Bombo Cham no kag wala ginalikawan nga ini ang makahulubong ni Limon nga isulod sa iyang ulo kundi sa wala ginya ginasulod sa iyang busong Bombo Cham. Ang alarm in scandal, ang violation sa City Ordinance 138 mamurumag-an lang na, pero ang mabrubog at dire kay ang deadly weapon or ang bladed weapon na lakip sa Comelec gun ban bao ti mahuruhapdi kag malawig-lawig gurong tinerya sa prisuan magamo sini Bumburonel. Paway-uway siya na sa kulungan mo Cham kay tatlo gid ka kaso yato bangon sa insidente nga ni. Sige. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ronel Brabanzo sa imo sining report. Wow. Ti pamilyado pa to, may asawa kang may kabataan, tapos kabudlay Bombo Omel no nga makakita kay mo sang rimalaso o kung mapriso ka o kung may salabton ka sa aton sining layi, tapos amo sina ang imo nga pangatubangon nga kaso. Kung gusto mo mag-inom-inom kag maglingaw-lingaw, amo na mas mayo nga sa inyo na lang balay no? Tapos lantaw ka lang na sa mga lalantaw, di gani pamati kada sang mga sunata bla o kung monitor kas bumburadyo. Layo ka pa sa rimalaso. Galing may ara ginaguro sang tsimpo kon kay isa bala nga basta gani impluensyado na sa makaulubog sining ilimnon ang isa katawo ti lain na ang iya sining nga paminsar. Ti pandam ni sa aton sining mga kabumbo. Basi nalipat ka mo, basi naghambal, basi maghambal ka mo bla Comelec gun ban. Pusil man lang na. Hindi. No? Lakip sa Comelec gun ban ang bladed weapon. Any deadly weapon. No? Ti kay nadakpan ini siya nga may dalang kutsilyo kay amo to gani nagpinanglagas to sa nagwaras to sa kaga may pinanglagas to siya. Ti lakip na ini sa Comelec gun ban man karon paglapas sining nasambit iya nga arestado nga persona. Ti pila man lang kung tani na kag tama man lang na iya ka mag-an ang alarm and scandal, ang violation sang City Ordinance 138, pero ang violation sang Comelec gun ban bangon nakwaan sang
Sundang patalom, maburubog at gawa ina nga pangatubangon sang suspitsado. Ina bangod sa pagpangimon sa isa ka guest relation officer. Ti leksyon na sa mga kabumbo nato na, no? Anong leksyon nga makuha naton dira? Di kung gusto mo mag-happy-happy, mag-moonlighting, hindi ka mangimon. Damo pa manada sa upod guro, no? Kung may nagatibol na sa natibol mo nagligad, utikilan ng manager, madam, may iban pa. Ang dugang ng mga balita kag impormasyon, inyo bantayan pag paday sa paday nga pagpangalagad sa Bombo na isauto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practitioners, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Setyembre 20, taong 2023 at mga kabombo at Star Nation, 76 na araw na lamang po bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, pinsalang ginawa sa paligid ng West Philippine Sea na ikinasira ng mga bahura, dapat daw na pagbayaran ng China, ayon yan sa isang senador. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman nababahala sa mga pulis na dumudungis sa imahe ng pambansang pulisya. Ang National Economic Development Authority Secretary na si Secretary Arsenio Balisacan nilinaw na walang inialok sa kanya na maging kalihim ng Department of Agriculture. Samantala mga economic managers tutol sa panukalang pagsuspindi sa fuel excise tax. Isang senador naman bukas na maging co-petitioner sakaling may magreklamo sa International Court kaugnay ng ginagawang pagsira ng mga bahura sa West Philippine Sea. Abangan mamaya sa ating provincial report, isang empleyado ho ng munisipyo pinagbabaril sa harapan ng isang ospital sa Isabela. Ang gwardya wala daw hong nagawa dahil walang bit-bit na baril. At sa ating international news, ang International Criminal Court na biktima rin ng hacking. Abangan din sa ating sports balita mamaya, LA Tenorio cancer-free na. Ayon yan kay Gilas head coach Tim Cone. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nilinaw ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na wala siyang natatanggap na anumang alok kaugnay sa pagiging kalihim ng Department of Agriculture. Ito ang binigyang diin itong si Secretary Balisacan sa gitna ng mga bali-balitang may mga proposal na para sa kanya umano, para maging pinuno ng naturang kagawaran. Giit ng opisyal, wala siyang natatanggap na anumang uri ng alok ukol dito at hindi rin anya ito napag-usapan sa gabinete. Kung maalala, una nang iminungkahin itong si Finance Secretary Benjamin Jokno na gawing Department of Agriculture Secretary, itong si Secretary Balisacan. Si Secretary Balisacan ay 2 beses nang nanungkulan bilang kalihim ng National Economic Development Authority at nagsilbi rin bilang Director General sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III at ngayon ay sa ilalim ng Marcos administration.
Dati rin siyang nagsilbi bilang Agriculture Undersecretary sa panahon po yan ni dating Pangulong Estrada o noong panahon po ng Estrada Administration. Samantala, mga kabombo, kaugnay pong balita, malamig ang economic managers sa panukalang suspindihin ang excise tax na ipinapataw sa mga produktong petrolyo sa gitna po yan ng tumataas na presyo. Ang paliwanag ho ng mga economic managers, negatibo umanong makakaapekto ito sa ekonomiya ng ating bansa. Sa halip, isinusulong nila ang targeted assistance o ang pamimigay ng ayuda para sa mga vulnerable sector. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, lubhang mapanganib ang pinapanukalang month-long suspension ng fuel excise tax. Una nang nagbabala si Finance Secretary Benjamin Jokno na isa rin sa mga economic managers ng Marcos administration na maaring mawalan ng bilyong-bilyong revenue ang pamahalaan kapag sinuspindi ang value-added tax at maging ang excise tax sa langis. Anya, aabot sa 72.6 billion pesos ang posibleng mawala sa revenue sa huling quarter ng 2023 o ito ho'y katumbas ng 0.3% ng gross domestic product ng buong bansa. Samantala, nagbabala naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga pulis na hindi kukonsintihin ng pamahalaan ang anumang gawain na dumudungi sa reputasyon ng Philippine National Police. Ginawa ng Pangulo ang naturang pahayag sa kanyang maikling talumpati kasabay ng oath-taking ng newly promoted star rank officers ng pambansang pulisya. Dito, binigyang diin ng Pangulo ang zero tolerance policy ng kanyang administrasyon sa korupsyon at pang-aabuso sa karapatang pantao sa hanay ng pambansang pulisya. Sinabi din ng punong ehekutibo na inaasahang ang mga miyembro ng police force ay laging tatalima sa pinakamataas na standards at prinsipyo upang matiyak na protektado ang publiko mula sa panganib. Hinikayat din ng Pangulo ang kapulisan na maging ahente ng positibong pagbabago na ninanais na makamit ng ating pamahalaan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. Mark my words. There will be no room for leniency for those who engage in acts that tarnish the reputation of our police and jeopardize the safety of our people. Aasahan ko ang pakikiisa ninyo sa ating mithiin ng bagong muka ng bagong Pilipinas sa inyong mga katauhan, marangal, mabilis umaksyon sa tawag ng pangangailangan at laging handa maging katuwang ng lipunan tungo sa bagong Pilipinas na ating inaasahan. Samantala mga kabomba at K-Star Nation, nasa kabuang 57 ng mga officials ng Philippine National Police na binubuo ng 4 na Police Lieutenant Generals, 10 Police Major Generals at 43 na mga Police Brigadier Generals ang na-promote ngayon sa ranggo sa isinagawang seremonya. Matatandaan noong Hunyo ng taong kasalukuyan na iniulat ng Philippine National Police na nasa 2,500 na mga pulis ang sinuspinde o sinibak sa serbisyo mula sa pagsisimula ng taong 2023 dahil sa paglabagyan sa batas at mga polisiya. Samantala, 5 mga senior officers ng Philippine Coast Guard ang nominado ngayon bilang mga susunod na pinuno ng Coast Guard. Ito ho ay upang humalili sa pwestong iiwan nitong si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo na nakatakda ng magretiro sa serbisyo sa darating na Oktubre 19 ng taong kasalukuyan. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Rear Admiral Armando Balilo, kabilang sa mga napipisil na pumalit kay Abo ay sina Vice Admiral Rolando Lizor Punsalan, Vice Admiral Ronnie Hill Gavan at Vice Admiral Joseph Coime. Kasama na rin sina Vice Admiral Alan Victor de la Vega at Vice Admiral Roy Echeverria. Anya, ang naturang mga kandidato ay dadaan pa sa mabusising proseso kung saan isa sa ilalim ng mga ito sa series of interview at nakatakda ring humarap sa senior leadership ng Department of Transportation para makilatis bago mag-endorso ang naturang kagawaran ng pangalan sa Office of the President. Ngunit paglilinaw nitong si Balilio, sa kabila nito ay may kapangyarihan pa rin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magtalaga ng bagong komandan ng Philippine Coast Guard bukod sa 5 senior officers na nominado sa posisyong ito. Sa dagdag pa mga pag-abalita, muli namang nanawagan sa China si Senator Risa Hontiveros na pagbayaran ang mga pinsalang ginawa nito sa paligid ng West Philippine Sea matapos na makumpirma kamakailan lang ng Philippine Coast Guard na ang pagkasira ng mga coral sa Iroquois Reef at sa Sabina Shoal ay posibleng sanhi ng mga Chinese maritime militia vessels.
Dahil dito ay naghain si Hontiveros ng Senate Resolution number 804 na kumokondena sa massive coral harvesting at hinimok din ang naaangkop na komite ng Senado na magsagawa ng pagdinig ukol dito. Ayon sa Senadora, aabot sa bilyong-bilyong mga makukuha ng bansa ang kailangang maoobligang magbayad ang China. Ninakawan na anya nila ng hanap buhay ang ating mga mangingisda at winawasak pa ang likas na yaman ng Pilipinas. Giit pa ni Hontiveros kung mababayaran ng China ang lahat ng utang nito sa Pilipinas, tiyak na makakatulong ito sa kinakaharap ng ating bansa na krisis sa ekonomiya. Sa iba pang mga balita, umaabot naman sa mahigit kalahati ng target ng mga benepisyaryong rice retailers ang nabigyan ng Department of Social Welfare and Development. Sinabi ho nitong si Undersecretary Edo Punay na 7,000 mga rice retailers ang nasa listahan ng Department of Trade and Industry na pasok sa kanilang programa. Nasa 15,000 piso o 15,000 pesos na livelihood assistance na nakalaan na ibibigay sa bawat retailer ng bigas. Sa ngayon, sinabi nitong si Undersecretary Punay na mahigit 4,000 na ang kanilang nabibigyan ng nasabing halaga. Pero tuloy-tuloy lamang anyang pamamahagi hanggang sa katapusan nitong Setyembre ng taong kasalukuyan. Una nang nakakuha ng exemption sa Commission on Elections ang naturang ahensya para sa naturang programa dahil ito ay targeted program ng ating pamahalaan. Matahandaan na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang may kagustuhan na maipatupad ang price cap kaya nagkaloob din ng ayuda sa mga naapektuhang maliliit na negosyante ng bigas dito sa ating bansa. Iniulat naman ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center na pumapangalawa ang Pilipinas sa buong mundo pagdating sa online sexual abuse at gayon na din sa exploitation sa mga bata. Sa naging pagdinig sa panukalang pondo ng Department of Information and Communications Technology para sa 2024, sinabi ni Assistant Secretary at Cybercrime Investigation and Coordinating Center Deputy Executive Director Mary Rose Magsaysay na ang tingin tuloy ng ibang tao sa buong mundo sa ating bansa ay unethical sa internet. Ayon naman kay Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy, ang kahirapan ang siyang punot dulo ng problema at inamin din ito na kapos ang ahensya ng technical equipment upang malabanan ng online sexual abuse at gayon na rin exploitation sa mga bata. Sinusugan naman ito ni Magsaysay at sinabing kinakasangkapan ng mga magulang, kapatid at kapitbahay ang mga bata online upang kumita ng pera. Sa panukalang pondo ng naturang kagawaran para sa susunod na taon, umaapela ito na taasan pa ng 5.6 billion pesos ang kanilang hinihiling na pondo na 8.729 billion pesos na kailangan nila para sa pondo ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Para mabawasan ang mga kaso ng child exploitation online, pinalutang ni Senator Ronald De La Rosa ang ideya na i-block ang ilang online platforms. Subalit sinabi naman ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy na kailangan ng bansa ng batas upang maisakatuparan ito. Samantala, personal na tinungol nitong si Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando ang Cagayan State University dyan sa lungsod ng Tuguegarao kung saan may isinasagawang pagsusulit para sa mga nais maging abogado. Si Hernando ang 2023 Bar Chairman at isa ring tubong Cagayan. Ngayon ang ikalawang araw ng bar examination para sa 4 na kabuang araw ng pagsusulit na pinangangasiwaan ng Korte Suprema. Una rito umakyat na sa halos 400 bar examinees ang hindi nagpatuloy sa naturang pagsusulit matapos ang ilang issue sa kanilang mga sariling dokumento. Amantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag na update doon sa Senado dahil isang senador raw bukas na maging co-petitioner sakaling may magreklamo sa International Court kaugnay sa ginawang pagsira ng mga bahura sa West Philippine Sea. Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Bukas sa Senador Francis Tolentino na maging co-petitioner sakaling may magsulong ng reklamo sa International Court kaugnay ng ginawang pagsira ng mga Chinese militia vessel sa mga bahura sa Rosal Reef at Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Tolentino, handa siyang tumulong basta't hindi ito in conflict o magkakaroon ng hadlang sa mga ginagawa niya sa Senado. Partikular sa tinatalakay na pinamumunuan niyang Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones na pinapanukalang mapa ng maritime territories ng bansa. Git ng senador,
Kung mayroon namang ibang grupo, individual na may oras at resources na bumiyahe sa ibang bansa para matutukan ang kaso, ay dapat na itong ipaubayad sa kanila. Handaan niya si Tolentino na mag-asiste sa kaso at magbigay ng mga dagdag na materyales para mapalakas ang posisyon ng Pilipinas sa kaso. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Francis Tolentino. They will ask me to be a competitioner, so be it, or what. But there are other persons, probably well-meaning citizens, who can do that for the country with more time and resources to travel abroad for the conduct of the case. We're willing to assist, but just the same, we're willing to provide materials likewise to fortify the stand of the country. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, mahalagang papel o kontribusyon ng mga government career scientists sa kanilang larangan kung saan nagsisilbing pundasyon patungo ito sa matatag at mas mabuting bansa. Ayon kay Civil Service Commission Chair Carlo Nograles na bilang isang government career scientist, nasa kanilang balikat na isulong ang antas ng science and technology at innovation sa bansa at gabayan ang mga patakaran kung saan binabalangkas ang mga batas at programa sa lahat ng larangan ng pagunlad. Ginawa ni Nograles ang pahayag ng pangunahan nito ang panunumpa ng 14 na mga bagong iginawad at na-upgrade ng mga career scientists noong September 13 ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Chairperson Nograles na co-chair ng Scientific Career Council na ang nasabing seremonya ay isang pagdiriwang ng isang bagong kabanata sa paglalakbay sa karera ng mga siyentipiko. Ito rin ay nagsisilbing pagpapatunay ng kanilang kahusayan dahil kabilang na sila sa isang natatanging grupo na may hawak ding napakalaking responsibilidad bilang mga tagapagdala ng kaalaman. Hinimok naman ni Chairperson Nograles ang mga nakapaloob o napagkalooban at na-promote ng mga siyentipiko na tiyakin ang kanilang mga groundbreaking discovery ay madaling magagamit ng publiko. Higit pa rito, hinikayat silang magsilbi bilang isang inspirasyon sa mga nakababatang henerasyon na nag-uudyok sa kanila na isaalang-alang ang isang karera sa agham dahil ang mundo ay nangangailangan ng mas maraming bilang na mga siyentipiko. Ang pagtatatag ng Scientific Career System sa loob ng civil service ay ginawang formal sa pamagitan niyan ng Section 19 ng Executive Order No. 784 na inilabas noong Marso 17 ng taong 1982. Ito ay sa panunungkulan ni dating Pangulong Ferdinand Nedralin Marcos. Ito ay nagsisilbing patakaran ng pamahalaan upang suportahan at hikayatin ang pagunlad ng agham at ng teknolohiya, akitin ng mga siyentipikong eksperto sa serbisyo publiko at magbigay ng isang sistema para sa pagkilala at gantimpala ng mga teknolohiya o teknolohikal at siyentipikong mga espesyalista ng ating pamahalaan. Bilang karagdagan sa mga siyentipikong nag-specialize sa mga agham, pang-agrikultura, natural na agham, inhinyero at maging sa teknolohiya, ang Scientific Career System ay sumasaklaw sa mga dalubhasa sa mga medical o medical agham, mga piling agham, panlipunan at iba pang kaugnay ng mga disiplina ayon sa tinutukoy ng Scientific Career Council. Samantala, arestado naman ang isang lalaking nagpakilalang dating pulis na nang magtangka itong magpasok ng mga armas sa loob ng National Headquarters ng Philippine National Police sa Campo Crame sa Quezon City. Sa ulat, natuklasan ng mga otoridad na mayroong daladalang armas ang lalaki nang inspeksyonin ng mga police officers ang kanyang sasakyan na pumasok sa Gate 2 sa Camp Crame. Nang buksan ng mga nakaduty na pulis ang trunk ng kanyang sasakyan, ay tumambad sa mga ito ang iba't ibang uri ng mga armas na kanyang daladala. Dahil dito ay agad na dinala sa Headquarters Support Service Office sa Gate 1 ang sospek at sasakyan nito para sa kaukulang investigasyon kung saan naman napag-alaman na mayroon itong dalang 4 na shotgun, 11 handguns at maraming rounds ng ammunition. Batayan sa kanilang inventory. Bukod dito ay nakitaan din ng iba't ibang mga identification card ang sospek mula sa loob ng kanyang sasakyan. Kasunod nito ay dinala naman sa Criminal Investigation and Detection Group ang lalaki
para pa rin sa kaukulang investigasyon. Ayon sa pambansang pulisya, sa oras na mapatunayan na walang legal na dokumento ang mga armas ng naturang lalaki, ay mahaharap siya sa patong-patong na reklamo na may kaugnayan sa illegal possession of firearms and ammunition at gayon na rin sa paglabag sa election-related gun ban. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Meron na lang po tayong 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Magkasanib puwersang iimbestigahan ngayon ng Philippine National Police at ng National Bureau of Investigation yung mga alegasyon ng umano'y pang-aabuso sa mga menor de edad ng isang kulto sa bahagi po ng Socorro, Surigao del Norte. Ito'y kasunod pa rin na naging expose nitong si Senator Risa Ontiveros hinggil sa dinanas ng ilang mga inabuso ng organisasyon nitong Organisasyong Socorro Bayanihan Services sa nasabing lugar. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr., bagamat hawak ngayon ng National Bureau of Investigation ng naturang kaso, katuwang naman anya nito ang local police sa lugar sa pagkalap pa ng mga karagdagang ebidensya. Anya, ang pagsisiwalat na ito nitong si Senator Ontiveros ay isang development para sa pambansang pulisya at kanila anyang iimbestigahan ang mga impormasyon na inilahad nito sa Senado. Kung maalala, una nang ibinunyag ng Senadora na mayroong 1,000 mga menor de edad ang biktima umano ng panggagahasa, mga sexual violence, mga child abuse at pwersahang pagpapakasal sa kamay ng nasabing kulto na pinapatakbo ng mga armado at makapangyarihang mga personalidad sa lugar na umano'y sangkot din sa operasyon ng iligal na droga. Kaugnay naman po nito inihayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nasa mahigit 10 individual mula sa tinatawag na kulto doon pa rin po sa nasabing probinsya ang inirekomenda para sa pag-uusig sa kasong sex trafficking. Ayon pa sa kalihim, mayroon ng resolusyon sa kaso dahil isinampa ang reklamo noon pang Hunyo. Ang nasabing mga individual ay kasama sa ibinunyag nitong si Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros sa kanyang privilege speech. Base kasi sa naging privilege speech ng Senadora, binibiktima umano ng nasabing kulto ang mga menor de edad sa probinsya kung saan hinahalay, sinasaktan at umano'y pilit na ipinapakasalan niya ang mga ito. Isiniwalat din ng Senadora na nasa mahigit 1,000 mga minor ang nasa kamay ng nasabing kulto. Samantala ayon naman sa Justice Chief, tinap o hiningan na po nito ng tulong ang National Bureau of Investigation para imbestigahan ang panibagong alegasyon laban pa rin sa nasabing kulto. Sa dagdag pang mga balita, asahan naman ng dry spell o tagtuyot sa summer capital of the Philippines na Baguio City. Ito ay batay sa pagtaya ng State Weather Bureau kung saan posibleng magsisimula ito sa darating na buwan ng Nobyembre. Ayon sa Weather Bureau, ito ay dahil pa rin sa epekto ng El Nino na una lang nagsimula sa bansa. Ibig sabihin, makakaramdam ang mga residente at mga turista sa lungsod ng mainit na temperatura at kawalan ng mga pag-ulan at posibleng magtatagal ito hanggang sa susunod na taon. Una lang inanunsyo ng Weather Bureau na maaari itong magsimula sa Oktubre, ngunit dahil sa mga panahong umuulan, nadulot ng habagat at naantala rin ang naturang phenomenon. Sa likod nito ay maaari pa rin umanong magkaroon ng malalakas na pag-ulan sa buong lungsod, lalo na sa pagpasok ng buwan ng Oktubre. Muli namang nagbigay ng babala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa publiko kasunod ng pagpositibo sa red tide ng 8 mga baybayin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Batay sa pinakahuling pagsusuri ng ahensya, positibo sa red tide toxin ang mga sumusunod na baybayin. Ang Sapian Bay, dyan po sa Ibisan at Sapian sa may bahagi po ng Capiz, ang Mambukyao, Kamansi at Batan sa may bahagi naman po ng Aklan, ang Karagatan ng Panay, ang Pilar, President Rojas City sa bahagi pa rin po ng Capiz, ang Karagatan ng Gigantes Island at Carles sa bahagi po ng Iloilo, ang baybayin ng Dawis, ang Tagbiliran City sa bahagi po ng Bohol, ang Dumiangquiles Bay doon sa bahagi po ng Zamboanga del Sur, sa bahagi po yan ng Mindanao. Dahil sa mga na-discoverang toxin, pinag-iingat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang publiko laban sa pagkain ng shellfish na nakukuha mula sa mga naturang katubigan dahil sa mapanganib ito sa kalusugan. Gayunpaman, ligtas namang kainin ng mga isda, mga pusit, hipon at maging yaong mga alimango na nahuli o nagmula sa nasabing karagatan basta't mahugasan lamang at maluto ang mga ito ng mabuti. Samantala, ibinabala naman ng Department of Health ang posibleng outbreak ng leptospirosis dahil sa mga nakalipas na pagbaha at iba't ibang sa bahagi ng ating bansa. Ayon kay Department of Health Epidemiology,
Bureau Director Dr. Althea De Guzman, inaasahan ng kagawaran ng lalo pang pagtaas ng bilang ng mga leptospirosis patients mula sa mga lugar na binaha, lalo na at lumalabas lamang ang mataas na kaso makalipas ang ilang linggo. Ikinalungkot ng opisyal ang patuloy na pagtaas ng kaso sa naturang sakit, lalo na anya at matataas din ang mortality sa mga nakakapitan nito. Sa kasalukuyan, batay sa datos ng ahensya, mayroon ng kabuang 3,728 na mga kaso ng leptospirosis sa buong bansa mula noong buwan ng Enero hanggang sa unang linggo ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Pinakamarami pa rin dito ay ang National Capital Region na nakapagtala ng hanggang 872 cases. Sumunod naman dyan ang Western Visayas na mayroong 408 cases. Sa Cagayan Valley naman ay mayroong 355 cases, habang sa Central Luzon ay nakapagtala naman ng 307. Ayon pa kay Director De Guzman o Dr. De Guzman, ang naitalang mga kaso ay mahigit 70% na mas mataas kumpara sa mga kasong naitala noong nakalipas na taon. Oras na natin, 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagkakataong ito, bigyan daw po natin ang ating mga provincial report, mga kabombo. Unahin po natin sa bahagi po ng Butuan, Bombo Marlene. 300 mga guro ng Caraga Region isinailalim sa 3 araw na training para sa matatag curriculum pilot run. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Butuan. Umabot sa 300 mga guro sa buong Caraga Region ang isinailalim sa nagpapatuloy ngayong 3 araw na training orientation para sa recalibrated kindergarten to grade 10 K-10 curriculum o mas kilalang matatag curriculum na nakatakdang i-pilot run sa Setyembre 25. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Department of Education Caraga spokesperson Pedro Tixon na mula ang mga ito sa 5 mga piling paaralan sa buong rehiyon na isinailalim sa training para sa mga programang Filipino, English, MAPE, Mathematics at Science. Inilinaw ng opisyal na ang feedback na makukuha mula sa field ay siyang gagamitin ng kanilang sentrong tanggapan para sa pagpapatupad nito sa iba pang mga rehiyon ng bansa. Ito, 3 araw na training and orientation ito para sa ating mga teachers na sila ang mag-i-implement ng matatag curriculum sa kanilang mga eskwelahan. After this training, kakascade ito doon sa mga eskwelahan at yung mga participants natin ngayon, sila mismo ang gagawa ng mismong implementation. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Kevin Linac, nag-uulat para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yung isa naman sa mga top notcher ng Agricultural and Biosystems Engineering Licensure Examination, mga kabombo, mula ho dyan sa bahagi po ng Albay at plano daw ho na magturo upang makatulong sa mga kapwa kabataan. May nakuang report po dito ang Bombo Radio Legazpi. Hindi pa rin makapaniwala hanggang sa ngayon ang Bicolano na kabilang sa top 8 ng September 2023 Agricultural and Biosystems Engineers Licensure Examination. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Asakar Estuye, sinabi nito na kumpiyansa siya na maipapasa ang pagsusulit, subalit hindi inasahan na makakakuha ng mataas na marka. Anya, kulang silang sa paghahanda, lalo pat noong Hulyo lamang nagtapos sa pag-aaral at mahigit 1 buwan lamang ang inilaang panahon sa pagre-review. Kwento nito na hindi naging madali ang eksaminasyon, subalit sulit naman ang naging resulta. Ayon pa kay Estuye na sa ngayon ay plano niya na pasukin ang mundo ng pagtuturo upang mais sa katuparan ng layunin na makapagturo at makatulong sa mga kabataan na nais ding kumuha ng kursong Agricultural and Biosystems Engineering. Samantala, proud naman umano ang magulang nito sa kanyang tagumpay at tila nasuklian ang sakripisyo ng mga ito. Yung plano ko po is mag-teach po. So, pinag-iisipan ko pa po either Bicol University or dito na lang sa Sorsogon State University. Ang ano ko talaga, ang pinaka-goal is makatulong po sa mga kapwa agricultural engineering students. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Empleyado naman ng munisipyo, binaril patay sa harapan ng ospital. Ang gwardya walang nagawa dahil walang issued firearm.
Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Nasawi ang isang empleyado ng munisipyo ng San Isidro, Isabela matapos siyang pagbabarili ng gunman sa harapan ng isang pribadong ospital sa Ipil, Echagüe, Isabela. Ang biktima ay si Kendrick Pera, 29 na taong gulang law student, empleyado ng LGU San Isidro, Isabela. Magbabayad sana si Pera ng hospital bills ng kanyang misis na nagsilang sa ospital, ngunit habang nasa pintuan ng pagamutan ay pinagbabaril siya ng gunman pagkatapos ay mabilis na sumakay sa motorsiklo na naghihintay sa kanya. Sinabi naman ng gwardiya na nasa harapan ng ospital na maging siya ay natakot dahil wala siyang gamit na baril nang mangyari ang pamamaril. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Rogelio Natividad, hepe ng Echagüe Police Station, sinabi niya na nagtamo si Pera ng 3 bala ng caliber 45 sa kanyang likod at tiyan. Dismayado si Police Major Natividad na walang issued firearms ang gwardiya ng ospital na malaki sana ang naitulong upang mapigilan ang krimen. Ang na-recover ng ating SOCO ay 3 empty shells ng caliber 45. Bali, 3 po ang kanyang tama sa likod, sa tiyan at sa kanyang dibdib. Nanawagan sa lahat ng tagapakinig at tagapanood na kung mayroon po sana kayong nalalaman dyan po dito sa krimen na to ay mangyari pong makipag-ugnayan lang po kayo sa aming himpilan sa Echagüe Police Station o kaya po sa himpilan po ng San Isidro Police Station para mabigyan po natin ito ng kakulang disposisyon at mabigyan po natin ng hustisya ang ating biktima. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ako naman po tayo dyan sa bahagi ng Boracay. May ilang mga kainan po dyan ang umano'y inirereklamo at ipinasara ho ng local government unit. May nakuha report dito ang Bombo Radyo Kalibo. Ipinasara ng lokal na pamahalaan ng Malaya Clan na ilang seafood restaurant sa isa ng Boracay dahil sinipagsunod sa permit requirements. Ayon kay Catherine Lucerio, tagapagsalita ng LGU Malay, na pinag-utos ni Malay Mayor Floribao Bautista ang pagpapasara sa mga ito kasunod sa reklamo ng turistang Pinay kasama ang kanyang dayuhang kasintahan dahil sa umano'y overpriced na pagkain at pamasahe sa electric tricycle sa isla. Sa isinagawang investigasyon ng LGU Malay, natuklasan na hindi nag-comply ang nasabing mga establishmento sa kabila na 3 beses na ang mga itong napadalahan ng demand letter na ang huli ay noong nakarang buwan ng Agosto. Kabilang sa ipinasara ay ang seafood restaurant sa kinainan na magkasintahan sa may Dimol Talipapa na kung saan natuklasan na maliban sa kakulangan ng permit ay di pa official receipt ang kanilang ini-issue. Ito rin ani ang karamihan sa mga violation ng mga ipinasarang business establishments sa isa ng Boracay. Inaksyonan po siya, sir, agad ng ating LGU Malay. September 14 po, sir, inimplementa po yung closure order. Binigyan na po sila yan ng demand letter. Pangatlo na po na demand letter, yung pinaka-last po is noong August. At wala pa rin po, hindi pa rin po sila nagko-comply. So, na-force po ang ating LGU Malay na ipasara ang itong mga seafood stalls na ito. Si Catherine Lucerio, tagapagsalita ng LGU Malay, sa kanyang naging pahayag. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Kalibo. Bombo Merani na lang ang siya nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Christmas is a time for sharing. Star Nation, muli sa ating Christmas countdown, 96 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa
Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isod sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kung madumduman kagapo nagpatigayon sa isa kapag sinapol ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6. May kantanan sa estado sang Ungka Flyover, ining kontrobersyal nga proyekto sa gobyerno, big ticket project nga nagabalor sa 680 milyones pesos. Previously sa pagpakigangot naton sa kay Director Sunny Boy Oropel sa DPWH Regional Office 6, though makambal kita nga may ara kita sang manami kag maayo kag masanag kung tani nga paglaom, but sa pagpadayon sang nasambit sini nga pagsinapol nga kung sa diin yara ang presensya sa mga opisyal sang syudad, probinsya sang Iloilo, no? Dito kag daw buron sa gyapon ang kapalaran sang Ungka Flyover. Sa mga tinaga palang ngati kung buksan pwede, pero basi kung mag-abot ang punto nga may pondo na kag amo naman ang pagpatikayon sa engineering intervention. May pahayag man nga i-demolish ang 3 kaspan, may ara man nga dugangan na lang kuno sang support para hindi mag-usmod. Apang ginapanindugan diri sa DPWH nga since January 2023 wala na sang pag-usmod nga na record ang ila sini nga talatapan. So damo nagapamangkot ano gidman bala ang plastada. Kay sang ginpadulungan sang Bombo News team kagapon sining adlaw sang aga ang Ungka Flyover kompletos rikados na. Naga-ining-ining na ang bag-o sining nga pinta. May mga traffic cone, so on and so forth. Pero way gyapon sang kasiguraduhan kung partially, temporarily buksan ang kontrobersyal nga Ungka Flyover. Isa sa palabot sang makabing naton pagkadismayaman si Sangguniang Bayan member P3 Manya sa Manuel sang Pavia, ang chairman sang Committee on Transportation. Kay tikon magluwas iya kay sa mga motorista, mas labi nga expectar kag looking forward ang committee chairman sang transportation sa Banwa sang Pavia, kay ang concern dira grabe na gid ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. So partially, temporarily, mabuksan ang Ungka Flyover, definitely ma-decongest ang pagpugok dira sang dalagan. Sa sinimatinyon sa aton sining pagpangalagad, once again we have on the line si Sangguniang Bayan member P3 Manyas sa Banuaya sang Pavia. SB, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto, sir. Bombo Cham, good afternoon. Good afternoon sa mga listeners natin sa buong adlaw nga nagapamatik sa mga program. Bombo Cham. Alright, SB, luyang naton mahibaluan ang imo sining assessment. I do believe, ara man ikaw, nakatambong ikaw kagapon sa nasambit sining pag sinapol, agod nga mamati kag hulat man sang mga kaayuhan or good update sabi regarding sa kontrobersyal nga Ungka Flyover. Anong imo sining assessment, SB member Trimanya, sir? Bombo Cham, I would just like to clear this. Wala kita na-invite sa press briefing kahapon. But kita na lang bilang chairperson sa Committee on Transportation sa Manuel sa Pavia, lubos gid nga napiktuhan sa ning perting nga traffic because of this depiktuso nga flyover. Nag-research kita, nagtanaw kita sa mga media accounts kung what happened, what transpired during sa press briefing. So, personally, I did not focus on the technicalities nga gin-present sa DPWH. Dito kita nagulat, Bombo Cham, sa ilang balita, no? Kaya because kung madumduman, Bombo Cham, sa September 4, nag-appear ni si Engineer Oropel sa aton sa session namon sa Pavia. Kagin pamangkot ni naton sila. Di pasalig kita sa DPWH nga at the time during the session, halin January of 2023, asa matapos ng ilang dynamic load testing, wala na silang minakita nga pag-usmod sa tanan nga pier sa Ungka Flyover. Ngayon pasalig man kita sa DPWH, nga tipuway naka-usmod, safe na
ang ungka flyover. Safe na. At that's why naging pamangkot natin sila sa September 4. RD, so pwede na bala kaaging mga salakyan kay suno sa inyong pagtuon, why nag-house mode, kag safe na. Ang sabat sa aton, di pamangkot natin nga kung pwede makaagi ang light vehicles from 6 a.m. as 9 o'clock in the morning, kag 4:30 as 8:30 in the morning. Ang sabat sa aton ni RD Oropel, nga hulato naton ang desisyon sa Central Office. Ang moto pagbalo naton, Bobo Cham, nga mayara nga press briefing. Isa ini nga ginbantayan gid namon diri sa Pavia, not con personally as the chairperson sa Committee on Transportation. Ang ining mayong balita nga yambal ni Engineer Oropel nga pwede na kaagi. Apang Bobo Cham na kibot lang kita no kag medyo nakulbaan kay ang even sa pronouncements ang DPWH doging tugyan pa nila sa publiko sa inyo sa media kon okay na buksan. So ang akong di is safe bala ang ungka flyover. Kung safe, so what holds them nga inabalang Bobo Cham nga hindi na lang freely mga bal, okay. Safe ang ungka, pwede natin pagyan. Hindi nga, tagaan pa kita belas ng kakulba nga, depende na sa inyo kung luyag niya bag-agi. Kag may mga kondisyones sila nga ginbotang Bobo Cham. Alright, do kasubong karon nga ginahatag nila sa pumuluyo abi ang authority nga mag-decide kung pwede na paagyan or kung safe bala ina, of which nga kung sa technicalities, mayo man gurong iban may insindi na kay balubat ang kalabanan sinido hindi gidiya into construction mambal sila nga hindi man kami kahambal nga pwede or safe na ina magyan. SB member Trimanya, sir. Yes, amo pag ito Bombo Cham no, hambal ni Engineer Oropel based man sa mga media accounts sa ilang panghambal nga for the convenience, buksan natin. Nakibot kita, ang atong di kinalauman, safety first, and then convenience, di ba? So we cannot compromise the safety for the sake of convenience. So, pasigurado nila kung safe git. Kaya kung safe kami nagkakalipay git, yung maskin paano, temporaryo, Bombo Cham, pwede kita da makaagi, maganagan ang pagpugok sang traffic dira sa idalom, even during peak hours lang. Bombo Cham, kag pililion ng mga salakyan, light vehicles only. Kag Bombo Cham nabatian taman, nga ginapropose ng DPWH, nga rin 5 o'clock sang aga sa 9 o'clock. Bombo Cham, we have been there nga nagamonitor sa aton peak hours or rush hours. Ang rush hours dira sa Pavia, kunaga, 6:30 nagasugod hasta mag 9 o'clock. So what's para sa akon, do ka impractical nga magbukas kita alas 5 nga wala madami gaagi. And besides, Bombo Cham, ang amon nga mga Pavia Traffic Management Auxiliary, ang nila duty 6 o'clock sa ngaga, same man sa PSMO. Especially nga timigin butang sila nga do regulation, hindi pwede kaagi ang truck, hindi pwede kaagi ang motorcycle, ang bicycle. So no niya sa DPWH. And now, kung mag-abri kita 5 o'clock, who's going to enforce that regulation na gusto nila? So basi bala nga kung samtang wala dami ka duty, 6 o'clock pang duty sa mga auxiliary, both sa Pavia kag sa city basi magka-problema kita nga may mga aksidente da kung wala may gabantay Bombo Cham. All right. Now, kagapon tigin tutukan gid ni sang mga pumuluyo diri sa Iloilo. Pero waay man sang kasiguraduhan dito, SB, kung bala san og man inibuksan kay ang ila sini iyang ginantisipar kung temporarily or partially buksan kag mag-abot ang punto nga may pundo temporary closure naman kag magbalik naman kita iya sa usad pagong kumbaga dira sa may ungka area, SB. Yes, sakto na Bombo Cham nabatian ta naman sa suno man gani sa DPWH. By the way, Bobo Cham, kay nasang aga nag-meeting kita upod sa Pavia Traffic Management Office bilang chairman sa Committee on Transportation. Araman dito iba nato ng mga abiyan halin sa PSMO. Kani Mr. Sahonia, kay may kinistoryan kami abot ni sa isa ka event sa palabot nga Domingo. Bobo Cham, gin-present ko ang amon nga traffic scheme if ever buksan gid man ang ungka flyover. Preparado na kami sa Banwa sang Pavia. Hello, Bobo Cham. Go ahead, SB. Hello. Yeah. Yes, preparado na ang aton nga mga traffic managers ang auxiliary. Nung sa din ang sanang mga salakyan nga luyag magkadto or mag-agi sa babaw sa ungka flyover, dili naton ini sila butang sa innermost lane.
sa Benigno Aquino Avenue para wa isang swerving nga makabatabo para wala man maiwasan nato ng traffic. Bombo Cham, mina dumduman man ako nga dugin pasugtan gali nilang traditional jeep kag modernized jeep nga makaagi dira sa babaw sang Ungka flyover. Bombo Cham, ginistoryahan namon kay ina kung sa ako niyang opinion kung okay lang. Ngang mga PUJs, modernized jeep, dili na niya sa dalong. Bombo Cham, kung naling ka sa Pavia, central towns, 90% sa mga jeep nga gakaga pasahero, whether modernized or PUJ, naghapit giniya sa may isada ka mall nga dako, GT Mall. Naga-drop off sila sa ilang pasahero. So tikon pagpasugtan naton sila, ara nada sila sa may GT Mall nga naga-drop. 10 meters na ang bus ang flyover. Kung pasugtan ta sila may ara gidaya nga mag-agi sa babaw. So that would cause another traffic kay may swerving nga matabo. Kag kun ara na sila panaog sa Ungka flyover, Bombo Cham, ara naman dang ITGSI. Dira na sila hulog pagit sa ilang mga pasahero from out of town. So coming from innermost lane sa Ungka flyover, pag-abot na sa Dalom, ma-right turn naman sila towards ang ITGSI. That can cause traffic kag peligro because nga ti mapundong mga salakyan nga kasunod sa sinanga traditional jeep kag modernized jeep, and we just don't want nga may ma-traffic o may mapundong ang salakyan sa babaw sa Ungka flyover. Hopefully ma-consider na sang DPWH Bombo Cham plus pa sang pagbutang nila nga mga barriers nila nga PVC, made of PVC and concrete base nga do delikado basta mahuyupan ka sang hangin kag salapay sa mga kasalakyan basta makatuga pa ng aksidente. So, maina kay with anticipation, doon ipreparahan nyo na nga daan ngayong kaso por kaso kung na partially or temporarily buksan na-plastar na yung inyong sininga traffic plan. But amo nang isa sa mga concern naton karon, no? Sa diin gid man bala magahalin ang desisyon nga maghambal nga pwede na maagyan ang Ungka flyover kung amo sini ang plastada nga nagahambal nga why na sang displacement since January 2023 pero hindi man sila makapatod kag daw ginatugyan paiyak karon sa iban nga tawo, particularly abi sa publiko, kung sila ma-determine nga safe ina or hindi. Diin dira karon anong sundo naton karon, anong aton siniiyang mambal naton diin kita makwa sang go signal para nga magamit temporarily or partially ang Ungka flyover. SB member Trimanya, sir. Sakto na Bombo Cham, kami sa Pavia, I am sure ang PSMO ready naman nga to manage the traffic, no? I mean ang flows ng traffic kung buksan naman. So ibalik naton, ako ginabalik ko sa DPWH. Are you sure nga safe ang aton Ungka flyover? Are you sure nga kung may mag-agi dira nga mga salakyan kampante kita nga hindi kita mamublema pati sa babaw pag sa dalom? Try to ask yourselves again. Again, kung magambal sila nga 100% safe. So gina-welcome naton. Because Bombo Cham, kami nga mga taga-Pavia kag ang nag-aagi dira sa central towns, pwerti gid pag-aktuin namon sa pwerti nga traffic kadaga na tungod sining depektoso nga flyover nga until now ay nato nagamit. So whatever is dapat hindi lang niya, dapat pati scientific, technical, mathematical nga evaluation obrahon nila logic, obrahon sang DP kung pwede na maagyan. Hindi pwede, again, nahambatian ko, sorry, with due respect sa aton RT, nangamba siya for convenience sa mga pupuluyo abrihan naton. So how about the safety? Is it safe? If it's safe, well and good, because makabulik ni sa amon. Dira nga nag-aagi sa Ungka flyover, nga hindi na kami mapermisyuhan, mag-cross perting nga traffic nila sa Ungka. Plus pasubong, dira sa Aganan, nga ginbalik naman nila obrang Aganan. Again, we'll focus sa Ungka, kay it's more than 3 years na Bombo Cham, nga nakasakripisyo kami sa traffic dira, since nga ginobray na sang 2020. Alright, so abi kung tani anay naton sa nagligan to SB do may maayo kita nga lauman pero do mapurnada naman ini, but sa gyapon naglawom kita nga makahatag na sang firm decision or final decision ang Department of Public Works and Highways kung ano ginman bala, sino ginman bala ang mahatag sang go signal,
halin sa ila, kay nagahambal sa ila, o kung itugyan nila yan sa pumuluyo just for the sake of convenience, kay hindi. Pero hindi iya sabahin sa seguridad karon sa mga motorista. Anyway, gapasalig man si DPWH Regional Director Sunny Boy Oropel nga anytime, from time to time, maghatag siya sa latest ang mga information na tuhoy karon sa Ungka Flyover. We'll keep you posted, SB Member Trimania, sir. Sir, thank you so much and kapasalamat makita kay RD Oropel because ginpasalig niya nga is proactive, responsive sa mga pamangkot kag kinanano namon diri sa Sangguniang Bayan sa Pavia, and we're happy nga ginpasalig kami kag we are somehow at peace nga kung ano gin man ang desisyon, that would be the best decision para sa amon, safe decision diri sa mga pumuloy namon sa Banwas ng Pavia. Thank you so much, Mabacha. Good afternoon, SB Member Trimania, sir. Good afternoon. Deriwavit si isang Sangguniang Bayan Member Pete Trimania sa Banwa iya sang Pavia. Tikon mag-amo sini ang hugada sa aton sini nga mga kabumbo. Ang pamangkot sinadri, ano ba talaga kuya? No? Sinong ginman bala ang proper authority kung hindi ang Department of Public Works and Highways? Nga makahambal nga, yes, since January, why na sang vertical displacement? Pwede na maagyan? So on and so forth. Nga itugyan pa sa pumuluyo. Nga itugyan pa sa publiko. Oh? Kung amo sinang plastada banwa, but silingon nga hindi sigurado ang DPWH Regional Office 6 kung bala safe na ginman nga paagyan ang Ungka Flyover. Kay kung may kasiguraduhan lang sila banwa, kung tani, nagamit na ini. Partially/temporarily. Kung nagaulikid naman iya nga buksan tawibis, basi pagkabirnis, may pundo o sa aton sini nga mga kabombo, daw malabo man ina iya nga matabo kay ang pundo nga naparti ni Sir dira sandig sa last time to nga budget deliberation 2024 pa. Di ba? Magluwas lang kung gastuhan sang International Builders Corporation, gastuhan sang UTCP, nga athag nga nakita naton diri banwa nga sa ila amo iya ang kapaltahan diri sa sining kontrobersyal nga Ungka Flyover. Pero gin-acknowledge man naton ang ila sini iyang statement or ang ila sini nga pasalig according to Director Oropel nga si IBC amo ang ma-shoulder sang demolition kag sang restoration. Pero lain naman abi ang recommendation sang Abinales nga nagpatigayon sang geotechnical assessment. Ang ila naman siniya banwa nga butangan sang dugang nga pilote to serve as support. Oh? Tikong tuig 2024 pa ang budget sa aton sini mga kabombo kag hindi man gani piho nga pagpatak las 12-1 sang tungang gabi Enero 1 tuig 2024 ara dayon ang budget. Malawig-lawig pa ning hulatanay aton nga mabudgetan kag mapatigayon ang engineering intervention kung ano gid man ang plano dira. Kag sa plano nga buksan, ginatugyan man sa pumuluyo, ginatudlo naman dito sa central office. Ining mga taga central office nga mga barakolon, no? Nami pang sikaran, nami pang lapdusan ang ila sini nga taludtod sang uway o kon ikog pagi
Dawaay man niya sa kalag nila. Nga waay sa kalag nila. Kung madumduman ninyo banwa, June 30, 2023, gin-forward na to dali-dali sa central office ang findings ng geotechnical assessment sa Abinales Group. Pila na lang kasimana, more than 1 week na lang banwa. Matakop na ang bulan sang Setyembre. June 30, July 30, isa ka bulan. August 30, nagduha ka bulan. Manog 3 na kabulan sa aton siniiya nga mga kabombo, ninihay nun nimihoy, why kita nakabati sa central office. Sa kung anong engineering intervention nga hiwaton dira, pati gayunon dira. Now, may mga ginplastar si Engineer Oropel, si Director Oropel nga i-demolish ang 3 ka span. May pagahimuon sining nga mga jet grouting, so on and so forth. Pero ay panayasang kaklaruhan sa aton sining nga mga kabumbo. Ti daw kasubong iya nga ginahimo kita trumpo sa mga tawo nga aton sini nga ginaswelduhan. Kung hindi man trumpo daw kasubong iya nga mga ala-alay sa Valdez, dinawong ang abilidad sa mga opisyal sa gobyerno naton. Kung way kita ginapasa-pasa, ginahimo kita nga volleyball, back and forth. O kung kasubong sa mga superstar sa table tennis, sa lawn tennis, do amo sinang ila nga abilidad sa karon. Waay man niya sang may manindugan kag maghambal nga safe ina kag pagi nyo lang na temporarily, partially, para sa convenience nga mga motorista, paagyanta na lang. Amo na nga nagalibog ang ulo naton nga naghambal ang DPWH nga wala na nagausmod since January 2023, pero hindi sila makatpanindugan firmly nga pwede na temporarily or partially magamit kag pagyan ang Ungka flyover. But silingon, sila mismo nagaduha-duha man. Kag ginadyago lang nila ang mga istorya, ang mga informasyon to buy time. Kaghatagan sang false hope ang mga pumuluyo. Nga klaro banwa nga ti bisan ang DPWH Regional Office 6 hindi man iya sigurado nga safe agyan ang Ungka flyover. Di ba? Ti once and for all sa aton sini nga mga kabumbo, desisyon ninyo na ina kung sandig sa inyo sini nga pagtuon, pagpanghusi sa obserbasyon kay may mga static load test, dynamic load test nga ginpatigayon man bala, ti wala naman bala usmod. Ti pagyanta di ba? Sa aton sini mga kabumbo. Pero ti kinahanglan may assurance lang ang mga motorista kag iplastar sa nga maayo ang sarang nga makaagi dira nga mga salakyan. Ang pabiya gani dihikot na ya sang ila sini nga traffic plan.
Ti kung tani ang Department of Public Works and Highways lantawon man na nila ikonsiderar man nila sa aton sini mga kabombo. Pero ti kung lantaon nimong sitwasyon mayo-ayo na lang ni kay may lauman kapaya nga sabat kag explanation from Department of Public Works and Highways. Unlike iya sa mga previous administration nila Sos Maria Kagusep, kung ang kilala ko pa, kinahanglan anay nga magsindi ka pa sang 7 ka kandila nga pula, 7 ka kandila nga itom, 7 ka kandila nga puti para lamang nga magpa-interview ang nagapungko nga Regional Director sa Department of Public Works and Highways. Iway kita kabalo sang rason kung nga alof siya sa media ang mga previous administration dira sa Regional Director or mga previous Regional Director dira. Ano nadlok sila nga basi may ipamangkot sila ang media kag orang Bombo Radio particularmente kag hindi sila makasabat or may hindi lang sila luyag iya nga makutkutan kag may mahibaluan ang pumuluyo ang mga taxpayer through Bombo Radio. Bisan pa paano do maayo-ayo na lang subong sitwasyon kay si Direktor Oropel dira at least kung may kantuan ikaw or pamangkuton ikaw may hangpon ka man niya sabat. Ang previous sa administration may gasabat gid man dira galing kiti hambalon ka lang ati pangamuyuan ta na lang ni. Di ka batas kasi na. Sana siling na naton. Nagapanawagan kita kay Direktor Oropel. Direk, ituhil-tuhila man to, tublok-tublok ka man ang alatrasan ni Secretary Manny Bunuan para nga tratuhon niya man with sense of urgency diri ang problema naton sa Ungka flyover. Ilaman bala ang desisyon nga ginahulat ti? Tukbil-tukbila to siya abi? Para nga batagan sa nagakigo nga tensyon ang problema naton diri kag madesisyonan na ina kung pagyan gid man kung hindi o galing ang ginantisipar ko naman niya direct bala mo kung ano nali balay sabat ka ni Direktor Bunuan nga ti kamo ang ara dira taga DPWH man kamo hindi kamo kabalo mag-assess sa akon pa kamo mamangkot ngari ko dias may Metro Manila Ti ko mag-amo sinalo, lukso na lang amo tanan stay-tay nga wala sa nga tubig una ulo. Impunto launa sa aton sini nga pagpangalagad. Kagapon si Iloilo City Lone District Representative Jam Baronda nagtambong man dito sa nasambit sini nga pagsinapol. Sa aton sini makabombo pero do may mga prior engagement si Congresswoman Jam. Hindi kita makasalot sa iya sining linya, mamangkot man kita tani kung anong iya sining assessment sa aton sining karon iya nga mga kabombo. Pero ang aton sining kongresista may nakangkon sa nga 90.35%, rank number 4 ini siya sa top district representative sa aton sining mga kabombo sa latest ning patigayon nga survey sang RP Mission Development Foundation Incorporated, Boses ng Bayan, from June 25 to July 5 nga survey ini. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ti mabalaan tama na sa mga survey ni kung ang aton sini iya nga mga representative nagatrabaho o kung nawala, nagahulag o kung nawala. Base lang kung kanto lang tos may batasan pambansa bla kag membro man ka 4 piece, 5 piece, 6 piece, 7 piece. Tikon mga rank number 4 ka but silingon nga mayong imo sini nga performance. Ti padayon lang kay ang performance ni Congresswoman Jam sa aton sini nga mga kabombo, nagapabalo lamang iya nga nagatrabaho aton sini nga kongresista kag may mga palabuto naman kita nga kayuhan pinaagi sa iya sini nga mga proyekto. 2 minutos sa kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bombohanay sa udto, istoryahan naton. Alkalde sang Lawanan TK ginhangkat ang prinsipal sang Lawaan National High School
nga mag-resign sa iya sini nga pwesto para sa ikaayo kuno sang tanan. Ini kasunod sa nga pagpatigayon sa ublag protesta to sa mga estudyante. Kagapon kag kaluluoy man niyo, no? Kilala taman ni personal ang empleyado sa nga provincial capital, hay na sa puwan nga way na sang kabuhi sa iya sining apartment. Mabuot man ining persona kag mainabyanon. Sa aton sini magkabombo. Kag subong man istoryanta later on ining Republic Act number 9439 nga masabi nga daw ay ginasapak sa nga mga ospital diri sa syudad. Kag probinsya man sang Iloilo. Ining pagdumili sa pagdetain sa isa iya ka pasyente nga way isang inugbayad, hindi pagpanugutan nga ma-discharge. Ang Department of Health mayara man sang kasubong siniiya nga mga pagsulundan. Pero ang pamangkot sinadil tingaway niya ginasunod sa mga ospital diyaw. Sa aton sini nga mga kabumbuano, above the law sila. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya dynamic nga banda ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magin ang kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippines Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isuod sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo standby sa kay Bombo Ria Mumblan. Ang alkalde mismo sang Banwasang Lawaan among nagapanawagan na driyo sa pagbiya sa pwesto sang principal sang Lawaan National High School. Kasunod man sang pagpatigayon sang hublag protesta sang mga estudyante mismo. No, di kon estudyante na yang hindi luyag sa imo sa aton sining mga kabombo bot silingon nga disgustado sila sa kunano man ang imo sining pagpamalaka dira eh. But ano gid man bala ang ginalinan sang protesta
sa mga estudyante dito sa may Lawaan National High School. Standby kay check karon naton ina sa kay upod karon sa kay Bomboria Mumlan triman sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Markahilan dang inyo sini nga kalendaryo, no? Nobyembre 18, dugong bombo a little pain, a life to gain. Kung nagadonar ikaw sang dugo, no, makabulig din na sa imo siniisig kapareho, panigurado nga makasugpon ikaw sang kabuhi kag pinaagi sini, no? Hindi mo na yang kinahanglan pa nga mag-ula sang imo sini iyang kabuhi or madulaan sang kabuhi agod nga makabig bilang isa iya ka baganihan pinaagi lamang sa pagdunar sang imo sini iya hamili nga dugo, no, kasubong na nga ikaw ang isa ka baganihan. Check na naton this time si Bomboria Mumlan. Bomboria, sa report, please come in. Ginpang backclass ang mga IDs nakasuksok sa color black nga t-shirts kag bugos nga puwersa nagasinggitan sa Gwa sang Lawaan National High School ang masobra 500 ka mga estudyante agud lamang mapalaya sang ila school principal. Iniamo si Miss Venus Divinia Nietes. Naibaluan nga si Principal Nietes ang ginapahayag nagmaltrato kag rason sa pagsuprer sa mental abuse sa iya mga estudyante kag manunudlo bangod sa hindi manami nga pagdumala sini sa buluthuan. Sandig sa pagpanalawsaw sang Bombo News Team, may pila ka mga estudyante ang nagsaylo na lang sang eskwelahan base sa actual record sa kada grade level kag section. Ang mga manunudlo ang nagmalasangkit bangod sa stress. Ang mga daily time records ng mga teachers umpisa Enero tubtub Setyembre 2023 ang wala pa napirmahan kag madamo pa sang reklamo. Bangod diri, nagpagwa man sang pahayag ang Department of Education Schools Division of Antique sa diin ang mga alegasyon nga ginbato kay Nietes pinaagi sa grievance machinery procedure ang ginakabig nga pointless o kun wala sang padulungan. Sa interview sang Bombo Radio kay Honorable Aster Baladhay, alkalde sang Banwa sang Lawaan sa probinsya sang Antique, iya ginpahayag nga madamo na sa mga reklamo ang ginpalabot sa iya kaangay sang harassment kag pag-pressure ni Nietes sa iya mga constituents. Suno kay Baladhay, nagaapin gid ini sa mga estudyante kag manunudlo sa diin ging hangkat pa sini ang principal agud magpanaog sa katungdanan para sa kalinungan sang tanan. Ginpahayag dugang sa natungdan nga apisar sang madamo nga reklamo nga ginpalabot sa Department of Education Region 6 sa pamunuan ni Dr. Ramir Oitico daw sa ginbaliwala o kung ginbalewala na lamang sang ahensya ang kausa sa mga estudyante kag manunudlo. Yari karon ang exclusive interview sang Bombo Radio kay Lawaan Mayor Honorable Aster Baladhay. In relation sa nagkaratabo kahapon sa sangka protest rally ka mga students kag mga parents dito sa may Lawaan National High School, amo diyang sangka malawid nga issue kag istorya kag problema kag Lawaan National High School in relation dia sa pag manihar kang anda principal diyan nga si Miss Divinia Nietes, principal to, naura rin nag-arangay, naura rin nagkainsakto. Kay may ang kakatabo, grabe ang harassment, pressures, kag kumbaga daw hindi rin mala saklaw o nakasilid sa mga policy and regulation kang DepEd. No, ang una ka dya, nagligad lang ang masimana kang magbukas ang klase. Magtimo ipag-reshuffle ng mga mistress and mga room assignments. At nakaplastaran, nakahiwat na kabrigada, eskwela, kaging preparahan ka mga maestra ang handa nga sa mga classrooms. Ikarwa, ang mga kabataan din dyan, ilabir sa Supreme Student Government, hindi ka ulag tulad gani nga haros tanan ridyan gid nga na intervention. Gusto na gid tanan ang ana nga cloud ipakita lang gid diyan. Karon ang mga teachers man diyan problema ka na kay kung haros pa lang
kag ng mga maestra. Hindi kaulag kami sa mga maestra. Tani nga, ang ana gusto, amo lagi ng matuman. Ura balait kun, karan nga, may puta na nga polisiya para sa masyado ka vibrant ka environment, no? Pangayang educational institution. So, nagfile na ka-complaint, no? Ang mga maestra, dyan sa DepEd. Pero tiyas na ka dyan, what action na ginimo ang DepEd. Marijan mga complaint alin sa mga parents, sa mga students. So, mabungal kasama ang DepEd. May action ng tanda pero masyado lang ka-remedial. Superficial kumbaga, no? Ang action ginimo ang taga-DepEd. So nakalapot niya gani ang kaso sa regional office sa opisina ni Regional Director Oitico. Nag-abot pa ng darwad at mga lawyers, pero wala man ito pa. Kaya puro lang dito istoryaman, puro lang papel. Kung nakita ninyo ang statement ng DepEd kapon, official statement of DepEd, is the ONTK on Lawaan National High School incident. Mama kapaw, alright, concrete kaga strong solution para sulbaran ang problema sa Lawaan National High School, ma'am. Bilang alkalde man sang Lawaan ng Tiki Mayor, kamusta naman subong ang klase sa mga estudyante? Bangod, hindi lang man gigali ni issue sa mga estudyante, pati man sa mga manunudlo. Basically, no, being the local chief executive of this of Lawaan, akin stand at the same time chairman ng municipal school board. Ang stand ko is I am for the welfare of the student, majority of the students and of the teachers. Kay ang punto ko is isan timo kanami administrador kung hindi kauyon ang mga maestra mo, kaga 95% ng mga maestra mo kag mga estudyante, you are not an effective and efficient school administrator or school principal. My point is, I am appealing to Miss Jetes. So panaog ka, let others manage the school. Lantaw natin kung mayad ang relasyon kang school administrator, ang principal kag sa mga teachers and student and parents relationship. Kita natin may bawal na pagbago, bawal nga progress ang matabo sa Lawaan National High School. So, amo yang masibo, hapon, may mga sidan dito naga-bantay ka naga-gwardya sa silod kiskwelahan. I don't know kung ano oras tanda ng mga sibilyan, nakapula, may ngaran t-shirt na CIS. Wala ko kamaan ka to kung ano ang andang role. Kaya po ang gwardya gani kapon to nagpangbagklas kang mga ID kang mga estudyante, kag nagpilasa na maliog kang mga estudyante, which is very nambalatan nga bakit mayad, no? Klase ka pulag ang ginimo katong install nga civilian guard ni Miss Divinya ni President sa may Lawaan High School. Ang pagkamahan ko kapon gani, ang mga parents ng mga kabataan nga to nga nagkaralan, nagtasa na andang mga liag to ay gibagklas na mga ID nag-file kang complaint, nag-file kang nagpa-blatter, kang nagpa-medical andang mga kabataan. These students are minors. Tama ka baris ang diyang school guard nga si Orbato nga, no? Siguro wala magani kan chinde dyan kung ano bilang gwardya, kung naka-training niya sa sangka security training school. So, may kapon to ay di dyan natin mga kapulisan sa pagpangunan ni Police Captain Yana kag ni Police Executive Master Sergeant Kalnalawaan. So, isan ba no? Pag ating mga personal na pasipay ito kapon, taway ang atong rally. It was really a peaceful protest rally ka mga estudyante. Kaya nagpanakatan na kasulat ka nakin ang mga estudyante, ang mga officers kang Lawaan National High School Supreme Student Government ka makahiwat ka rally. Ang bal ko, okay, I will grant the permit, pero make it assure to me that you will make it peaceful rally para i-air ninyo ang grievance niyo against sa inyo kung sa inyong school administrator o kung sa inyong school principal. So it was really kontrolado kasi mga kapulisan kag ang ating mga kabataan very professional sa andang pag-handle kapon kang rally. Will of course dyan ang suporta ng mga parents
ang mga amatage hindi magagwa, bailan ni Binyanites kang insubordination o kung whatever na case na fit sa mo kung may illegal activity present ang mga maestrama. Si Honorable Aser Baladahay, alkalde sa Lawaan sa probinsya sa Antique, base man sa pahayag sa Schools Division of Antique, Bombocham. Ang ining request ng mga manunudlo kag mga estudyante nga pasaylohon si Principal Venus Divina Nietes ang hindi pa nila uyat bangod ang madamo sang apektado sa tion nga pasaylohon ini bangod according man ini sa ilaman nga mga pagsulundan kinahanglan man nga ini ang mayara sa prohibitive rules ang Commission on Elections bangod man kay are kita sa tunga sang election period kag sa ginapatigayon sa buong barangay and sangguni ang kabataan election sa rason nga hindi madasig ang pagsaylo kay Principal Nietes. Amo ina bala Bombocham nga ang mga estudyante ang nagapamanibad nga mag-eskwela bangod man kay luyag nila nga magbalik sa Malinong antes pa man ini nga nagpungko bilang principal si Ma'am Nietes. 2019 ini siya nagpungko bilang school principal sa nasambit nga bulutuan sa Lawaan National High School. Ang ari pagid ang mainit kay si Mayor Baladhay kag si Principal Nietes ang magparintianay. Apang wala ini ginaapina ni Mayor Baladahay bangod ang iya nga suporta ang para sa mga estudyante kag manunudo sa ilang kausa. Ang inibala nga mga estudyante Bombocham nagauyat ini sa karatula sa diino ang sa ilaman nga mga protest materials ang nagapahayag no nga say no to manipulator. Freedom for Lawaan National High School. Lawaan National High School, a gateway in transforming dreams into reality. But what if dreams turns into nightmares? Ibagsak. We want a peaceful environment kag madamo pa nga mga protest materials. Ang pamangkot may klase sila subong? Amo niya nga ba sunod man kay Mayor Baladhay balik kuntani sa regular ron ang klase apang sa diskresyon na sang estudyante kung luyag bala sa mga ini nga mag-eskwela pa bangod man sa tensyon nga ini sa ilaman nga principal bangod man ang mga manunudlo pila ka sa mga manunudlo mga more or less ginabada nato na Bombocham rather 20 ka mga manunudlo man ang nag-file sang complaint kay Principal Nietes bangod sa hindi maayo nga pagdumala. Ang maisa ka manunulo dire nga nagsingitan nga ako nagapanawagan nga awag mo ini nga payag nga bilang isang guro sa isang pampublikong paaralan amo ini ang pampublikong paaralan Lawaan National High School ang nais ko lamang ay makapagturo ng maayos kasama ng aking kapwa guro mapaglingkuran ang mga kabataan sa abot ng aming kakayahan. Subalit kung ang paaralan na siyang naging pangalawang tahanan ko ay naging masalimuot mapanglinlang at puro pasakit ang nararanasan dahil sa di maayos na pamamalakad ng isang tao, ano na ang maging kahihinatnan? Makapagturo pa ba kami ng maayos? Sabi nga nila, you cannot give what you don't have. Gusto ng isip na magturo, subalit di kakayanin ng katawan dahil sa stress na unti-unting pumipilay at kumakain ng aming enerhiya, laman at pag-iisip. Maaaring hindi nila kami maiintindihan dahil wala sila sa aming sitwasyon pero ang bigat para dalhin pag emotionally tortured ka. So ang ilang nga appeal nga kung tani mahatagan ini sa igtalupangod mutawal ang reklamo na nila Bombocham nga dili ang signing sa ilang nga daily time record kailangan paulaton do pa VIP kumbaga ining si Principal Venus Divina Nietes no kay nanglan mo pa nga magluhod-luhod sa iya para lang mangin mapirmado ang imong mga record kag ini mga estudyante ang mga supreme student government amo ini sila ang mga pinakamataas nga student body sa bilog nga eskwelahan sa Lawaan National High School sila man ang napornada diri bangod kay kung kinahanglan nila sang bulig ginapasilabtan sila sa ilang
principal. Kinahanglan bala sa nga do sa kulang na lang siya na lang tanan ang dominara sa bugos nga eskwelahan. Ini ang hindi lang iniuna nga best nga natabo sa Lawaan National High School but sa iban pagid nga mga eskwelahan nga ginapamunuan ni Principal Nietes, may ara man ni sa sang bad record. So naman ini kay Mayor Baladhay sa mga eskwelahan nga ginhalinan niya, specifically sa San Antonio sa Kulasi, kag may ara man sa Tobias Fournier. So hindi iniuna nga best, pero amo ini ang pinakamatindigid kay nagrally gid, nagprotest rally gid ang mga estudyante sang Lawaan National High School. All right. Amo ini ang report nga tipo na to na direkta sa Lawaan National High School, specifically sa Banwa sang Lawaan sa probinsya sang Antique, ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo siniiyang follow-up report. Bukas gid diri anytime ang linya sang Bombo Radio para sa kay Principal Nietes nga maghatag man sang iya siniiyang paathag. Pero kung lantaon nato ng sitwasyon nga ang mga manunudlo hindi na magtudlo, ang mga estudyante hindi na mag-ireskwela, ti dako na ni karon iya nga problema kag nagakadapat nga hatagan sang immediate solution sang Department of Education. Kung si Mayor Baladhay nagambal nga daw napigawan siya sa pahayag or sa nangin statement sang DepEd Regional Office 6, tibasi balakon magdamo na gid ang magapati nga pakulahaw lamang ang paghatag sa nagakaigo nga pagtamod sang regional director sa mga problema nga kung sa diin ang concern mga prinsipal o kung mga matagas nga opisyal sang Department of Education. Kay ti last time to sa aton siniya makabombo, may issue man isa kay sa kay RD sang DepEd, may kang tanan sa kay Dr. Dinopol. Now, ang mayor sang Lawaan Antique nagapahayag sa interview sa Bombo Radio nga napigawan man siya sang statement sang DepEd Regional Office 6 sa reklamo batok sa kay Principal Nietes. Sa aton sinikaron niya makabumbo, hindi naton luyag nga ma-disrupt ang learning process sang mga estudyante, kay may principal dira iya nga hindi maayong iya sini nga pagdumala. So lauman naton nga mayara sang immediate solusyon nga ipatuman ang Department of Education. Pwede man na guro mapangayuan sang exemption sa Commission on Elections. Kay di bala may mga banning kita nga ginapatigayon. Ting isa sa mga rason kuno banwa nga hindi gilayon maaktuhan ang panawagan nga reassignment sa kay Principal Nietes kay may banning sandig iya sa nagahilapit nga barangay and SK elections. But kung amo sini ang plastada banwa, sino ang pilion? Sa ilohon ang isa ka prinsipal o kon mapurnada ang edukasyon sang ginatos. Ginatos ka mga estudyante dira sa may Lawaan National High School. 31 minutos na kaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na banwa, check ta naman balita ni Bombo Gladwin Gustilo, empleyado sang Iloilo Provincial Capital, nasapuan nga wala sang kabuhi sa iya sining apartment kag ining resolution nga ginpasar sang City Council may kang tanan sa Republic Act number 9439 o kunang pagdumili bala sa kasubong nga pag-hold bilang dogin priso mo ang isa ka pasyente nga pwede naman kung tani ma-discharge galing kiti hindi pagpanugutan sa ospital kay hindi makasarang sa nga balayran. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumoras. Paano bala mahibaloan ng isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna sini
nga launa balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DOFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Gladwin Agustilo sa iya sining balita, isa ka empleyado sang Kapitolyo nasa puan nga way na sang kabuhi sa iya sining apartment. Kag aton man sining iplastar diri karon ang follow-up report ni Bombo Angel Tan, may kantanan sa Republic Act number 9439 ang pagdumili sa pag-hold or pag-detain or detention, illegal detention makabig sa mga pasyente nga hindi makabayad sa ila sining hospital bills. Balik-balikan naton dugang ang mga balita kag impormasyon. Check taray balita ni Bombo Gladwin Gustilo. Glad, sa report na please come in. Bombo Champ, patay na sang nasapuan sa iya ginarentahan nga apartment sang isa ka empleyado man asang Iloilo Provincial Capitol diri sa barangay San Agustin, Iloilo City. Ang biktima Bombo Champ mo si Rolando Santa Sierra, 54 anyos ini, tumandok man sa San Joaquin, Iloilo apang temporaryong nagapuyo Bombo Champ sa nasambit nga barangay. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office, iya ginpayag nga ginpamangkot pasang himata ang iya timbang ko din si Santa Sierra kagagin sabat ini sa nga timbang basi na kadto ini sa Boracay man. Dako ang katingala Bombo Champ asang pamilya nga duha na kaadlaw nga wala na ka-duty ini kag hindi na makontak bala Bombo Champ ang cellphone man asang biktima. Asang katuan sang iya himata sa iya mismo kwarto Bombo Champ dito na kag na-discoveryhan nga bangkay na ang aton nga biktima. Kaya rebelato pamatian si Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office sa aton na interview. Sa puwan naton isa ka empleyado giman sang Capitol. Yes, oo, no, according sa mga pamilya niya kag mga kaupdanan niya sa trabaho, obra siya sa Iloilo Provincial Government. Ano iya position, ma'am? Daw sa admin siya na-assign. Sir, ma'am, regarding so ano gid ang investigation naton sa nasapuan siya kagabi lang, ma'am? Ang sa pinakaulihi nga pagpakigangot naton sa investigador nga duty kagabi kag nagresponde didto ginpaidalom siya no sa pag-process ang aton nga SOCO kag at the same time gintagaan tato sang referral for autopsy examination. So sa subong hindi ta pag totally ma-rule out kung ano gid ang rason sang iya nga kamatayon considering nga wala pa kita sa mga results sang ginpapaidalom naton sa iya, although may mga initial na nga mga natipon nga impormasyon nga gina-follow up ang aton nga investigador dito mismo sa crime scene kag sa mga pila ka mga kaupdanan niya kag nakakilala sa iya. Bali ma'am ang nakasapo sino nakasayara bala sa state of decomposition, ma'am, i-verify ko lang. Yes, no, ang excuse me. Bali ang iya mismo nga pamilya ang natingala nga daw hindi na siya makontak, wala siya nakapakigangot sa ila after nga nagpadulong sila sa Boracay pagpuli and supposedly nga magbalik siya duty. Wala na siya naka-report kag hindi naman siya makontak sang iya nga mga kaupdanan kag pamilya. So amo na nga ang iya upod daw kag ang iya mga pamilya daw nagkahangawa na. So amo nang nag-una kadto da ang iya upod sa trabaho kag ang iya hinablos to nga doktor kun wa man kita magsala kag ginkatuan nila ang lugar kag gintanaw sa iya hulot. So amo to nga nasapuan nila. Ara na sa advanced state of decomposition kag nagagwa nga naglipas na ang inadlaw nga wala na siya sang kabuhi. So amo na tuguro ang rason nga ang hindi na siya makontak kag wala na siya nagabalos sa iya nga mga kaupdanan, pamilya niya. So kung hindi pa nato mo-consider mga natural death, ma'am, no, or may foul play man nga natabo kay wala pa man nagwa ang result
sa autopsy. Wala pa, ongoing pa. Although tanan nga mga na-interview to, natipon sang aton investigador, may mga pero no, kag ang pinakamaayo gid siguro kung available ng result sang mga sang pag-process ang soko kag kun ma-autopsy gid man siya. Bali, anong sitwasyon niyo, ma'am, nga nasa puwan ka? Anong iya nga sitwasyon, gid, ma'am? Naabtan na to siya nga wala na sang kabuhi kag ara na gahigda no sa kag ara sa advanced state of decomposition. Yara gani sa kilid niya no ang nakita to sa investigador ta no may prayer book bala na tapos to may mga pila ka bulong niya kay initially may mga information man kita nga may mga ginabatsyag ini medical kag according sa pamilya ng previously lang daw kaagi man ni siya na operahan. Sa balay niya mismo, ma'am, no? Hindi siya no. Daw apartment na siya kay tumandok siya sang probinsya sa isa sa Banwa diri sa probinsya sang Iloilo and it so happen sa Capitol siya ga duty. So dugay na dira siya ga bali daw stay bala diri sa city daw apartment na siya. Tapos ma'am ang isa lang lang siya sa apartment. Yes, isa lang na siya sa kwarto niya. Kung tanawin mo ang levels, ang advanced state of decomposition niya, mga pila ka adlaw siya, ma'am? Hindi ta ma-determine, pero more than 24 hours na kung kita magtanaw. At kung investigador, galing kay ang ginatanaw tada, hindi ta mabalaan ano gid ang cause ang death niya. Ito kabudla, ito sudlon, nga sila nga sudlon, to siya kag, one ka number 1, ay mga pilas. Okay. Wala mati mga lagog. Wala sing may mga force sa kwarto niya. Tiskog siya. Ako nagidjalaw ay na state of decomposition. Baho-baho. Ang klaro lang is ay wala sing mga pilas or wala sing mga indikasyon nga sinulod or pinatay. Then sa mga interview do wala man siya mga nakontra. Ang kwarto, ma'am, wala man ganyan rinukay or wala may mga ganit skilled niya ang prayer book na bala. Okay man ang prayer book, may mga prayer book kag may mga bulong siya. Okay man ang sitwasyon sa kwarto, hindi man wala man do as usual nga kwan sa kwarto arrangement oo. Thank you gid pero galing kay hindi tama very too early premature to conclude na kung ano gid. At nabatian si Police Major Shalabay Sangrines ang spokesperson sa Iloilo City Police Office Bombocham. Alright, so di na ni karon ang lawas ang nagtaliwan na Bomboglad. Subong Bombocham ginpaidalom na sa autopsy man sang soko ang aton nga biktima Bombocham. Sige. Ini si Bombo Glangostilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo sa imo siniiyang follow-up report. Bauti rest in peace lang no sa Kaiser kay isa man ni sa mga mambal kilala naton kag mainabyanon gini ang sahi isang tawo no sa aton sinikanon iya nga mga kabombo. Ti amo gina ang isa man bala no sa mga downside kung nagaisahanon ka lang sa imo sini iya nga kabuhi. Kung may mga upod ni siya basi kung may tsansa patut kung tani nga natabangan siya nahingagaw na dala sa ospital but unfortunately no isa lang ini siya nagapanghabuhi abi dira sa iya sining apartment sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Oras naton 46 minutos sa kaligad sa takna sining launa. Ano ning plastada sang resolution nga ginpasar sang City Council tapos nagahingyo pa sila iya sa mga ospital nga i-obserbar ang Republic Act number 9439. Doon naglibogan ni ulo ko nga mapasar sa resolusyon hingyoon ang mga ospital nga i-observe nila ang layi sang pungsod Pilipinas. Sa diin ni sila gatindogaw or diin niyang mga ospital diri sa Iloilo, sa Jakarta, Indonesia, sa Pakistan, sa Iraq, sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang realidad sila dire pisar nga may layi
Why man niya ginasunod sa mga ospital, klaro nga paglapas sa Republic Act number 9439. Ining RA 9439 sa aton sining mga kabumbo, amo ni siya ang an act prohibiting the detention of patients in hospital and medical clinics on grounds of non-payment of hospital bills or medical expenses. Tilayin again, pasaran pa sang City Council para ngay obserbar sang ospital. Check tabi si Bombo Angel Tangel sa report nis kamin. Bombo Cham nagpasara ang Iloilo City Council sang mga resolusyon na naghihinyo sa mga ospital kaga mismo ang Department of Health nga obserbaran ining RA number 9439 Bombo Cham. Amuin siya ang layi nga nagabawal nga i-detain ang mga pasyente kung wala sang ibayad sa ilang hospital bills kag medical expenses. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Rex Sarabia, ini siya Bombo Cham ang naghatag sang iyaman nga privilege speech kag siya man mismo ang nag-author sang sining duha ka mga resolusyon iyang pahayag nga kadamo sang nagapalapit sa pila-abi ka mga opisina sang mga konsihal o kung sino man nga mga politiko bala Bombo Cham nga nagapangayo bulig ining pila ka mga kabombo naton for medical expenses sila sa ang reklamo diri Bombo Cham gina-detain sila kag hindi pagpagwaon sang ospital once abi nga hindi pa sila makabayad kag ginpatag diri ni Councilor Sarabia sa mga nagapalapit sa iya abi nga bawal ang amo sini nga sistema. Suno sa kung suno kay Councilor Sarabia gin-deliver yang ining privilege speech agud mapabalo ang pumuluyo nga wala gina-exercise sang pila ka mga ospital ang ining pagsulundan diri man sa may syudad Balabang Mocham kagin patag niya diri nga doesn't mean bawal i-detain ang mga i-detain ang mga pasyente hindi na magbayad ini sila kundi ang matabo diri dapat maghatag sila sang promissory note kag maghatag sila sang ila collateral nga kumbaga assurance man sa bahin sa mga hospital nga miara sila nga akwaon gid sa mga pasyente nga ni Bombo Cham. Kaya naistoryahan man nga if ever nga may mga reklamo gid man abi nga liga o kon reklamo nga mga violation gid balanin sa mga hospital bala Bombo Cham, bukas ang iya talatapan kag ang iya opisina nga mag-cater sini kay ang sistema diri kun tani Bombo Cham once abi nga maghatag sang promissory note ining mga sa hospital bala Bombo Cham. Example nga nakahatag sila matuod sa promissory note ang matabo diri i-assist ini sila sang CSWDO nga ti makapangita baya sa mga program sang gobyerno nga makakuha sila sang medical assistance kag amo nang ibayad nila since nga ti niato na sila promissory note kag nakabutang na sila sang collateral Bombo Cham. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Rex Sarabia sang aton ma-interview. Ako nga privilege speech party sa Republic Act 9439 na ginabawalan ang practice sa mga hospitals, mga medical institution nga ginadetain, ginadetain kag wala ginapagwa ang ato ng mga pasyente kung wala nakabayad sang ilan na mga hospital bills kag ilan na medical expenses. Ang nagtulod sa ako na mag-deliver sini ng privilege speech, balaan mo, aware naman kamo siguro sa practice nga bilang politiko, common naman na nga may mga pumuluyo nagapalapit sa atong pangayo bulig sa ilan ng medical expenses. Kag permi ko lang nabatian nga do permi na lang liwat-liwat na bala. Na statement nga attorney hindi kami kagwa kay may balayran kami, ginadetain kami, mga 3 na kami tukadlaw na naka-recover pero na-detain gyapon, isa na kami kasi mana this and that. So daw sirang plaka nako bala nagaliwat-liwat nga hindi na pwede. Pwede ka maka-file habeas corpus, pwede ka maka-file illegal detention. So gin-deliver ko na ang privilege speech para pabalot man sa ato na general public nga bawal ini nga practice ang ato na mga hospitals. First and foremost i-remind talang anay nga just because nga may ara sang layi nga ginabawalan ang pag-detain doesn't mean nga pwede ka palagyo sa imo ng mga balayran, no? Siyempre, na nakabutang sa layi nga kilala mo mag-execute sang promissory note
mag-execute sang promissory note kag or ma-enter sa mga mortgage agreement para mahatagan collateral ang ato ng mga hospital ato ng medical institution sang inyo na mga kautangan para may assurance man ang ato ng mga institution nga mabayaran ang mga utang. Pero ang kaundan sang ako na duha ka resolution, gin-urge ko tanan ng mga hospital nga palihog observe nyo man ang aton nga layi. Nga hindi nyo man pag-i-detain ng aton ng mga pasyente. So subong do lang daw na nabatsagan ko lang do ka frequent na gid do halos kada semana almost every day ginakatuan ko di sa mga pumuluyo. So I think it is something that needs to be addressed kagid dalon taman sa public attention. Counselor, since ka nag-exist ka dapat nagabaton more ako ang do may mga pwede ka exchange or may prenda lang anay o may mga ways lang anay, sir. It means nga ito wala gin exercise sa mga hospital sa amusing nga mga Yes, amo na gani ang masubo kay ti legally sa aton na layi damo paagi pwede ka file sang civil suit, pwede ka pa obras ang promissory note, may co-maker, may mortgage agreement, damo sang pamaagi. Why nga gid ka mo magamit sang pamaagi nga do sinang una pabala na wala pabala sang civilized nga society nga imagine gina-detain do gina-priso mo ya. Bawal na sa constitution, bawal ka mapriso bangod sa utang. Siya. So I understand sa aton sa syudad damo gid man kita sang problema ng ekonomi medyo pigado gid man subong, pero it doesn't mean we are entitled to do things like this. Subong nga daan tiga libre notarization kita naga free legal advice why not mabulig kita prepare sa mga documents if ever may ara sang mga violations gid man nga may ara sang basis buligan ta ato ng mga pumuluyo especially ng mga ginapigos gid na I offer myself my practice of the law sa ato ng mga pumuluyo nagakinahanglan. Not specifically equal protection of law na siya, whether rich or poor hindi ka pwede i-detain, pero sobra naman na mga garhadnon kimo ya tapos it's a matter of morality nga syempre pwede ka man there are ways sa aton nga layip na ma-collect especially sa mga garanon matay daw ng ilan ng mga propriedad, so mas easy pa na makalagas ang ilan ng mga kautangan. Siyam na batian sang mga kabombo naton si Councilor Rex Sarabia. Alright, pero ining RA 9439 applicable lamang ini sa mga government hospital, Bombo Angel? Kaysa Section 2, diri nakabutang, patients who stayed in private room shall not be covered by this act. Amo na gani man Bombo Cham kay ang problema man diri is limitado when it comes sa provision sang sining layi. Pero sa bahay man sa mga government hospitals at least bala mapabalo sa mga pumuluyo nga ni ara sila bala Bombo Cham sang kinamatarong nga hindi sila kinanglan i-detain nga palawigon pagid sa ospital samtang wala pa sila sang kwarta kun na financially hindi pagid kasarang bala Bombo Cham at least balaan nila bala ang ila kinamatarong kag pwede gid sila nga maghatag o kun maghatag sa mga pamaagi mag-compromise na sa bahin sa ospital maistoryahan ang ways ang pwede nila obrahon diri Bombo Cham ang good mabaydan ng ilang mga hospital bills. All right. Kaga idugang talang diri bala Bombo Cham sa bahin man sang Iloilo City Council nga nagpasara sang resolusyon ang konseho regarding diri sa pagpatawag nila sa Department of Public Works and Highways agud maistoryahan mapaathag kung ano ang plano nila sa pagbukas ng ungka flyover para sa mga light vehicles. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Councilor Cedric Cabaluna bala Bombo Cham ngati siya ini ang nag-movement since ngati kaina sa Bombohanay big time na istoryahan ining safety sa ungka flyover sige move gid subong stasyon ngati ipatawag ang DPWH agud mahatag shed light ni ganing term maging gamit nila Bombo Cham sa kung ano nagigman ang status ng ungka flyover
kag kung ano ini ka-safe nga paagyan man abi sa mga light vehicles. Kinalantaw diri Bongbot Siam nga istoryahon gid nga gawon subong adlaw ining istoryaanan sa DPWH Region 6 kay tiniara nga mga information nga posible buwas na magasugod ining pagpaagi sa mga light vehicles kag at least balabang mo siya miara nga direct information nga ma-feed diri sa may Iloilo City Council kung ano ang maobra sang konseho Bongbot Siam. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Sedfrey Cabaluna sang aton ma-interview. Tagid nga makuha sang impormasyon direkta sa DPWH sa status sang Ungka flyover. Ilabi na in terms of their intention nga buksan iniliwat sa publiko. So not that we are against it, pero dapat ma-determine gid naton kung safe na siya, no? Kabalo ka once paggamit mo na yan sa public, you have to take all considerations, worst case scenarios and all that. So gusto natin mabalaan kung ano nanging basihan nila. Kahit sila ang may impormasyon dira. If the tests were conducted, ano nanging resulta. Kahit ang mga statements nila during the press con, doon sa aton niya pa ginapa-decide, no? Ginapamangkot pang sentimento, and that was something nga the other way around, supposedly sila dapat mahambal nga ready na, no? So muna nga, that's why we want to get to the bottom of it. Dapat mauna ning amon nga inquiry. So I will inform the city councilors nga may amuna nga date nga kung buwas man buksan, and maybe kung buwas pa kami mapatawag sang ining inquiry or invite sa aton resource persons basi makamanifest anay ang aton presiding officer nga hindi anay pag-ubrahon prior to that or kung ano man ang mga suggestions sang iba ng mga konsehal, no? Again, lupod namon ni nga gusto mabalaan ang bottom line kag ang sitwasyon kag status, no? Hindi lang aton nga komitiba. Well, on our end, una ang gusto tagid mabalaan niya, ready na gid bala, no? Safe na gid bala, no? And if we have definite answers to that, then we will assist them in other aspects, no? Kung na batian sang mga kabombo naton si Councilor Sedfrey Cabaluna. Pare-pareho man sa ginapangayo ni SB Trimañez ba? Ni SB Pit. No? Ti pagyan. Ti kung pagyan, ti sino ma-determine nga safe ina? Ang DPWH kung ang City Council. Orang pumuluyo. Doon mo na bla, ti do ay kasiguraduhan na bombo Angel? Amo man nga Bongbot Siam ang ginakahangawaan sang mga kabombo naton. Once abi nga paagyan tapos kung may matabo abi wala ta man ginapangamuyo o ginamanifest pero what if gid man Bongbot Siam ni ara abi insidente nga magluntad sino ang manabat kag sino ang lagson sini kay tido medyo damo pa sang hindi tama ako ni hindi pa klaro bala Bongbot Siam ang information the reason why nga nag-move naman ang City Council nga istoryahon tig ipatawag ining DPWH. Pero sa ano man plano nga buksan now? Ni ara ka information Bongbot Siam nga based man sa press con bala kahapon sa DPWH posible daw buwas na kag kun buwas kun sa Friday nga buksan ini sa publiko kon sa light vehicles ang Ungka flyover. Sige, bantayan ta na. Bombo Angel, thank you again. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Sa kangot nga balita, check ko si Bombo Lindsay Bade. Anong pahayag sang gobernador? Ano giman bala? Sino giman na mahatag? Sino giman na madesisyon sinadre? Sa aton sini nga mga kabombo nga pwede na mapagyan ang Ungka flyover kay do galibog ulo ta. Sa aton sini mga kabombo, check tabi si Bombo Lindsay. Bombo Lindsay, anong statement sang gobernador iya? May kantanan sa pag temporaryo or temporarily or partially buksan ang Ungka flyover, Bombo Lindsay? Standby, ha? Okay, Bombo Lins, please come back.
Yes, dako nga butang Bobocham ko desisyonan sang Department of Public Works and Highways Region 6 nga buksan temporaryo ang ining ungka flyover para sa mga light vehicles. Ini mismo nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kasunod sa nga ginaplano sa ahensya nga paagyan ang inner lane sa nga flyover para sa mga light vehicles. Kung base sa observation sa nga DPWH Region 6 nga pwede na gid man malabayan sa mga salakyan ng ungka flyover, maayo gid ini suno kay Governor Defensor. Pahayag niya, mahagan-hagan man ang trapiko pakadto sa probinsya kag pasulod sa syudad sang Iloilo sa tion nga tibuksan temporaryo ang ining flyover. Pasalamatan ini Bobocham sa gobernador kun madayon apang gina-emphasize ini nga nagakadapat sa gihapon ang long-term solution sa bahin sang DPWH Region 6 may kantanan sa sining flyover kay ginalauman man nga sa masunod nga semana makapadulong man si Governor Defensor sa Department of Public Works and Highways sa Regions or Central Office agod nga makaistorya personal sa Secretary Manuel Bonoan. Tiuna na darigin pahayag sang direktor man naton sa DPWH Region 6 nga safe ang ungka flyover kasunod sa mga static kag dynamic load tests nga kag monitoring nga ginapatigayon halin sang January 2023 bangod nga tiwala na sila sang may na-record ang ahensya nga dugang nga vertical displacement. So sa tion gid man nga madesisyonan Bobocham nga buksan ang ungka flyover, hindi pwede nga makalabay diri mga truck, motorsiklo, tricycle, tricycad kag mga bisikleta. Yari bala aton pamatian Bobocham ang porsyon lang sa bahin sa pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Maayo gid nga based sa ilang observation basi pwede na taka o partial sa light vehicles lang anay. So dako nga bagay nga to ease the traffic in that part of the province. So we are very thankful. But again, we will continue to pursue the long-term solution. Kung amugid man na ang kinahanglan as it turns out. So that is a good development for us. The investigation result of some third-party consultant nag-abot na. Are you still planning ating magpa-orient with the Yes. In fact, I have a pending, muna siling kung wala lang, di lang kita permi madayon. I have a pending trip there. Except that it gets overtaken by other trips also. To go to the central office of the DPWH for that matter. And others, again, for our expressway, for the Panay-Guimaras Bridge. So we have a pending visit there nga wala lang nagakadayon. I hope that we can do that next week. And I'm not sure kung makasalod ako buwas kag sa Biyernes. But I doubt it because tomorrow I will be there. I will be a panelist sa Sinergia Education Summit tomorrow in the afternoon. So I was trying to call our regional director earlier kung makasalo. Bombolins? Yes, Bobocham, nabatian naton si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay. Why gid ang sense of urgency, no? Kita mo ang gobernador mismo amo ni kay importante iya sining lakat pero hindi pa siya kasigurado kung matagan sa chimpo nga makaatubang sa kay Secretary Manny Bunuan. Nga tibalaan naman ni Bunuan kung anong problema naton diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo kon flyover aton sini nga pag-istoryahan. Amo ning isa sa mga dugang pagin nga alantuson kakulba kag pagpugok sa dalagan sa trapiko dira iya sa may ungka flyover. Ti amo na blahambal nila nga hindi man tatani gusto mag pinsar sang malain sa aton si Isig Capario bla pero muna, no? Kung may mataltal gimanda nga girder tani ang matupan ang mga way lama ang mga politiko lang nakagurahab sila diri. No? Hindi lang kay ang taxpayer Lapaw na igwabis timpo mo 6 minutos sa nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na sa kapon lamang program upod sa kay Tita Ritsin. Ini si Bobocham Blanco Hover gabilin sa imo sang mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya dynamic nga banda ang natalan ang maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa dion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan na. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente.
Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun home. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. Oras naton. It is now 14 minutes after 2 o'clock. And si Tita Regine sa Wednesday edition sang sininga pala tuntunan. It's the 20th of September 2023 and let's check our Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 96 days to go before Christmas, mga kabombo. Ay, dali na lang gid. Super excited na ang mga children. And of course, dapat ang mga adults, hindi ka ma-excited, mang-wraps ang inyong mga gifts, magsupot-supot para may ipambutang ka mo sa angpaw. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine and I'm here para nga magbasa naman sa ating kalingawan para sa sininga hapon. Salamat gid and welcome sa inyo tanan-tanan, sa inyo naman nga presensya dira and most especially sa mga istorya nga inyo nga gin-share, gin-contribute diri sa kahapon lamang program. And sa iban man dira, you can also share your beautiful stories. Pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat ninyo ina and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon dira sa imo, Lolo Amparing. Nakalabot na diri sa akon mga kamot ang imo nga maginpadala. Salamat gid sa imong mga istorya. Ari na nga atong ambahanon para sa inyo tanan as I welcome you all from the Bombo Music Festival from Dante Beryong, Kabuhi, San Kabuhiko. Good afternoon.
Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyagan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga duga. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sunsuni nga pala tuntunan ang inyo dira nga mga kasaysayan. Gani, join non-stop ha, and join. Write your stories again. You can just email your stories para nga very fast and very easy ang aton nga pagbaton sina. Ang aton email ad is bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man yung magsulat sa gihapon and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ato nga first story. Ready na kamuda? May luyag nga i-share naman sa atin this afternoon si Lolo Erning. And it says, Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo Inday, kag sa katapos ang Bombo Radyo, labi na gid ang imo mga pumalasakop sa imo programa kahapon lamang. Actually, Inday Regine, ang kamatuoran nga sang wala pa ikaw sa sininga programa, nagapamati na ako iya sa kay T.I. Evelyn Pasadto. Ay, very nice. Sa sininga kahigayunan, kami ni Lola Amparing, kag Lolo Dencio, makabig na ng mga antique. mga young ones. Isa pagid ka kamatuoran, Inday,
Nga bisan ining akon ginasulatan, pinanid sang isa ka notebook nga nabilin pa sang panahon sang Baguio Frank sa 2008. Ina tungod nga nagapati ako sa saying nga the uses of useless things. Ining ako ni gapasakop, bali na inspire sa kasaysayan ni Nonoy kag sang iya abyan nga napatay sa HIV. Ini nga kasaysayan o mga kasaysayan, ginsulat ko para sa akon mga suod nga mga kaabyanan sa dong bata pa ako. Sang ako nagabutho sa high school, tubtub nga ako nangin isa na ka-professional. Tawag ako sa akon code name nga water bearer o Lolo Erning. Ining mga kasaysayan, tawag lang nga 3-in-1 o 4-in-1. Suguran ko ining una nga kasaysayan sa isa ko kanangin abyan sa ako nagabutho pa sa high school sa dong tuig 1962. Kabalo ka pagkatapos ko sa akong elementary sa dong 1953, wala ako dayon makaeskwela sa high school. Nakaagi ako attend sa siguro 2 ka semester sa night class sa Visayan Central Colleges or VCC nga ara sa Kalye Blumentritt Sadto. Makabi ko siguro nga pinasahi ining akon abyan nga si Eleazar. Tungod ini siya, isa ka hunchback o bugtot. So nangin irregular student ako. Gani may classmates ako nga first year kag second year. Ining si Eleazar, nagaupod sa iya amay sa trabaho sini. Nagabulig si Eleazar sa iya nga amay paagi sa paghatag sa mga lipak nga makatanda kung pila ka sako ang ila ginakarga. Pagkatapos ang kargahanay, kag magbaton sa mga kargador, ila ginahatagan si Eleazar sang kwarta nga ginabalon niya kung siya mag-eskwela na. Nalipat ako kung paano kami nangin mag-abyan, apang kung magbakante gani kami. Ginahagad niya ako nga magkaon sa linugaw, inang ginatan sa sagwa sang eskwelahan. Bao namit na. Pagkatapos naman pamahaw, diretso na kami sa may grandstand sang among nga eskwelahan. So diin kami nagapahuway-huway, samtang nga nagahulat sang amon masunod nga klase. Samtang ara kami sa grandstand, madamo lang ang amon nga ginasigulanunan. Kakun ka isa, nagalahuganay man ako, kag siya. Isa ka bes, samtang ara kami sa grandstand, ambot ko na nung nagsulod sa ulo ko, kagini ka pick up ko ang yatiko nga likod. Kagin pamangkot ko siya. Eleazar, paano ka magtulog man? Gintulok niya ko sang iya nagasurip nga mga mata kag nagsabat. Ngagapiyong Dungan kami nga nagkadlaw. Kaya nahibaluan niya nga nagalahog lang ako. Wala siya nagapangakig sa akon. Tungod, kinapakopya ko siya kung may quizzes kami. Kuvadis, Eleazar. Ang isa ko pagid kanangin suod nga abyan, tagatakas haro ini siya. Magulang ako sa iya sang pila ka tuig. Kag nag-classmates kami sa second year, third year, kag fourth year. Duha lang sadto ang public school sa syudad sang Iloilo. Isa sa Molo, kag isa sa Lapuz. Tungod kay malayo ang ila, ginbaklan siya sa isa ka bisikleta nga iya nga ginagamit. Ako sadto, nagabalon man sa akon palanyagahon. Kagalabanan, nagaupod kami nga nagakaon sa isa ka kalanan sa higad sang eskwelahan. Kung wala ako sang balon, ginahulam ko ang iya bisikleta. Kag nagapauli ako sa amon sa Quezon Street, kag Manyaga. Sang opening of classes, sang 4th year na kami. Ginabalan ako ni G, ang abyan ko, Brad. Hindi ka na bala magpauli kung udto, kaya nasubuan ako diri sa grandstand. Kinsabat ko siya nga, te, anuhon mo abi, kay kung kaisa wala ako balon. Kundi mapauli ako sa amon, kag Manyaga. Sa pagsugod gid sang klase, gindalaan niya sang isa ka sako nga bugas, tunga sa sako nga monggo, kag isa ka sako nga uling ang kalanan sa diin kami nagapanyaga. Nagsiling pa siya sa tag-iya,
nga kada semana dalaan niya sila sa mga ulutanon kay malapad ang ilang alagwerta sa takas. Hambali sa akon, Brad, hindi ka na magpauli kung udto. Pagkatapos naman sa high school, nag-proceed siya sa pag-eskwela sa Philippine Merchant Marine Academy o kon PMMA. Bilang isa ka scholar, samtang ako iya naka-eskwela man. Okay, nagsulod to siya sa PMMA as a scholar. So samtang ako, in the Regine, naka-eskwela man bilang isa ka timawa scholar. Dungan kami nga nakatapos sa tuig 1969. 3 lang ka beses kami nga nagkitaay. Sa 1976, sunod pag 74th birthday ko, kag antes gali sa pag-reunion namon sa amon nga alma mater. Sa subong nga panahon, why na ako sang binati sa iya, tungod na dula ko ang inga contact number. God willing, if I have the time and the chance, I will visit his birthplace and inquire about him. Ang isa ko pagid kaabyan, manghod naman sang sa akon sang mga 5 ka tuig. Ini siya, junior, sang iya amay nga isa ka panday sa mga muebles o furniture seats. Siya amo ang nagtudlo sa akon kung paano maglawit. Inabalang paghimo sang pulungkuan nga uway. Ang amon lugar sa Quezon, may 5 ka pamandayan sa mga muebles. No wonder then, nga siya nangin panday man. So nagabuto kami sa elementarya. Masami kami ni JR na magkaupod bilang scavengers. Nagapangot-kot kami sang saway kag tingga nga amon ginasupot kag ibaligya para makakwarta kami. Nagbulagay kami sang pagtungtong niya sang 18 tungod nga nag-training siya sa AFP. Pagkatapos niya sang 6 months nga training, nagbalik siya sa pagpamanday bilang kabulig sang iya nga amay. Ginsupot niya ang iya nga sweldo, kag ginsuguran niya man ang pag-manage ang iya kaugalingon nga pamandayan. Ako sadto, nagapamakyaw man sang pagpanglawit. Kung anom kadosena, 72 ina kabutaka o pulongkuan. Sa 30 sentimos ang kada butaka, may 21.60 ka na kada semana. 21 pesos and 60 centavos kada semana. So sa pag 4th year ko sa high school, may PMT na kami. Kaginatag sa ako ni Pari JR ang iya kaki nga uniform, pati ang iya nga boots. Gingamit ko pa ini sang ako naga-ROTC na sa college. Nagkumparihay gali kami, kaupod sa mga dabarkads namon sa pamandayan, sang pagpabunyag sang isa man namon kakaupod sang iya nga bata. 5 kami ka mga teenagers, kag isa ka adult. Nagbulagay kami nga mga magkumpare sang pagsunog sa syudad sa tong February 6, 1966. Waay naman ako sang binati sang iba namon nga mga kumpare. Apang, nagkitaay pa kami iya ni Pari JR sang siya nakaobra man sa isa ka pamandayan sa muebles. Dira malapit sa patio sang Tanza. Wala ini siya makapangasawa. Samtang ako iya, nakapangasawa sang 1976. Nadumduman ko, nga isa sa to ka fiesta minatay, nakakadto kami sang akong asawa tungod kay may mga patay man kami didto. So nagkitaay pa kami sadto ni Pari JR. Ambot, kung pila pagid katuig, nga wala na ako kag siya nakakitaay. Isa ka Desyembre sadto, ginkatuan ko siya sa Tanza. Nagkitaay kami, kag puti na gid ang iya nga buhok. Why na siya gani kakilala sa akon. So nagpakilala ako, we hugged each other, kag nag-istoryahanay man sa mga nagliligad namon. Tungod nakakuha na ako sang ako nga bonus, wala na sang pangduha-duha, nga gintunghulan ko siya sang isa kalibo. Lebo gidya. Isa kalibo. So nakita ini sa mga kabataan sa ilapalibot, kag nagpalangayo man sila sa iya. Ginsugo niya ang isa ka bata na magbakal sa mga kalanuno nila, kag ang jutay na lang
ang nabilin sa iya. Gani, gindugangan ko pagid siya sang 1K. Nagaksanay kami liwat, kag nagpauli na ako. Sang Marso 24, tuig 2023, sinilang. Nadumduman ko nga birthday niya. Gani, nagbakal ako sa isa ka t-shirt. Namangkot ako kung diin si pari JR. Gintawag sang ginpamangkutan ko ang isa pagid katawo kaginsilingan. Idolong ni siya gani kay JR. Ginsunod ko ang tawo. Kag nagsulod kami sa patio. Ang dumdum ko nga basi may ginpaobra sa iya, apang gintudlo ako sang tawo sa isa ka pansyon nga may ngalan niya. Ini sa tupad man sang pansyon sang ilang nga amay. So for your eyes only in the Regine, ari ang ilang ngalan, Senior and Junior. So si Pari Junior, he died in February of 2023. Ang ginimo ko, ginhatag ko ang t-shirt nga tani para sa iya sa tawo nga nag-upod sa akon. Ginatagan ko pagid siya sang 500 pesos kaginsilingan. Palihog luto kapansit kay ipanghatag sa mga kaingod ni Pari Jr. Ide Regine, tubdob na lamang anay diri, madamo yung salamat sa imo. Ang ika 4-in-1 sa sunod naman. Good luck, good health, and may God bless you always. Sincerely yours, Lolo Erning. Kadami sa imo, no, Lolo Erning. Love mo ang imo nga mga friends way back. Sa itong gagmay pa kamo, sa itong mga wala pa kamo sang buot, sa itong mga nag-teenager na kamo. And kanami lang gid, no, nga ikaw naga-reach out kagid sa ila. As in, reconnect kagid sa ila. And so, I'm sure, happy gid to ang imo friend, nga si JR, no, sa nakita ay kamo liwat. And then, sad to say, the last time, naging bisitahan mo siya, dito na sa patio ikaw nga gindala sang tawo nga nag-guide sa imo. Way kagali idea, no, nga ti wala na siya. I'm sure, had you known, sigurado gid, nga nakabisita ka man lang sa iyang wake. But anyway, basi may mga ara pa iban ikaw nga mga friends, atong si G, atong si Eliazar, kumusta na ayhan to sila? I hope nga they are still around, kag maka-reconnect pa kamo, kag makakilit-anay pa kamo. Bao, Diyos ko. Happy gid siguro kamo, no? Kung makakilita ay kamo sa liwat. So we're praying for that. Thank you so much, gid, sa imo. Kanay isang story nga gin-share mo diri sa aton sa sining hapon about friends and about friendship. Salamat sa liwat sa imo, Lolo Erning. Ang aton oras is 34 minutes after 2 o'clock. Sa ato yung pagbalik, ang iya naman sulat ni Lola Amparing, ang ato yung igadulong sa inyo. So magabalikan kay LP with Tita Regine pagkatapos langgid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon, hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Nagakaon ka man balas ang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kundi repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon. Here we go with the story of Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong tanan nga mga kaangay ko, nga mahuyugon, nga mga listeners, and of course, sa imo, mahal nga Tita Regine and family. My dearest Tita Regine. Ako nabatian ang kasaysayan nga ginabasa mo natuhoy sa Baguio. Gani ang luyag kong i-share sa imo karon ang akon experiences parte man sa Baguio nga naagyan ko sang una. Tita, ang mabasko nga typhoon nga natabuan ko sadto. First year teaching pa lang ako. Siguro mga tunga pa lang katuig ang pagtudlo ko sa isa ka complete elementary school sadto. Sang pagbagyo nga tama ka basko. Siguro, mga 4 or 5 kilometers ang amon nga school nga aga kag hapon nga ginalakat lang namon kay wala sang tricycle or jeep nga pwede masakyan. May ara man pero long distance truck lang kag hindi kami makasakay. Tita Regine, blessing in disguise kay amo ato pag-transfer ko sa Banwa sa Central Elementary School tungod nga ang akon nga room naguba sang bagyo. Ang masunod nga bagyo, sang pag-retire ko na. Hindi man mabasog ang ulan, pero malakas ang hangin. Tita natabuan sadto nga nagahigda ako kay masakit ang akon ulo. Sa adlaw nga to, madamo ang mga tawo sa atubangan sang among nga balay kay nagapamulot sang bunga sang Indian mango nga nagahurulog. Kadamo sadto sang bunga nga ready na to be harvested. Tita mga tawo sadto nagsagad tawag o singgit sa akon nga magpanaog. Siling nila nga, Amparing, ano mangin matay ka sa balay mo? Tungod tita nga ti masakit ang ulo ko, ti hindi ako dayon ka panaog. Tita Regine, siguro wala lang madugay sa pagpanaog ko sa balay. Gulpi lang,
Nabali ang dako nga sanga sang paho kag nagtupa sa kilid sang bedroom ko. Sa kaloy sang puong may kapal, nakapanaog ako kag magtupa ang dako nga sanga sang paho sa akon gid nga kwarto. Abi mo tita, nagatulok lang ako sa mga tawo nga nagapamulot sang hulog na nga mga mangga. Pasalamat man sa mga tawo nga pagkatapos sang bagyo, kay ti kinarton nga mga bunga sang mangga ang ilang nga napamulot. Ang ulihi nga nadumduman ko tita, sang 2021 nga April 11. Adlaw gid sang ako nga birthday. Bisan nga malain ang panahon sadto, may tubig baha, pero madamo man nga mga friends kag relatives ang nag-attend sang ako nga birthday. Nadumduman ko nga sa northern towns ang tubig baha sadto, pero hindi man masyado ang ulan, kag hindi man mabaskog ang hangin. Siling ko gani, nga halin sang una, wala gid kaulan ang birthday ko, kay ti summertime. Tita Regine, isugpon ko na lang ang akon experiences sang una, nga jutayan na lang masunog ang amon nga balay sadto. Sa nag-teach pa ako sadto. Bahal mo tita, ang amon suga sadto, electric man, pero sa salas lang kag sa dining room. Sa amon bedroom, wala kami suga, kundi kinki o petroleum lang ang ginagamit. Balaan mo tita? Ang amon dresser nga may nahang nga mga bayo, kortina lang ang sira, utakop. Way ko kahibalo no, nga sang may ginkuha ako nga delargo, nagabit-bit ako sang suga nga kinki. Siguro, nalabot ang kortina. Pagwa ko sa kwarto, nagbalikid ako. Kag natingala ako, nga tama kasanag ang kwarto. Udayon ko sulod, kag ang mga bayo, delargo, ay nagakadab-kadab na. Maayo lang tita, kay tanan-tanan nga mga lata, kabo, kag mga balde, puros may tubig. Bala mo tita, ang amon nga gripo o faucet sa idalom. Ang bayaw ko sadto, ara man, kag nagbulig sang basya sa kalayo. Pero ang iya kwarto, amo ang iya ginabasyahan, kay ginanervyos na siya. Nagbaha ang iya kwarto sa basya niya sang tubig. Sa halip nga sa amon kwarto ang kalayo. Tita, sa pangamuyo ko sa puong may kapal, na save ang amon balay. Kinahanglan gid ang ingat. Tanan nga containers may sulod nga tubig. Tita, lastly, here's my sincere regards, prayers, and love to you and all my co-letter senders and listeners. Good luck, good health, and God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. And syempre, may poem ang tigulo, pag-iingat. Ugaliin ang pag-iingat sa lahat na oras. Di mo alam, biglang darating ang problema. Kaya kailangan mag-ingat palagi. Isipin na ang pagsisisi palagi sa huli. Itanim sa utak natin ang kabutihan. Huwag hintayin ang bukas pa. Kung laging handa, may kasiyahan. Matutupad ang balak na kaunlaran. Taong maingat, may datnan na kaunlaran. Walang kasamaan na aabutin. Pambihira ang kalungkutan kung sa utak natin ang pag-iingat. Tutulungan ka ng puong may kapal kung palagi may tiwala sa kanya. Kaya tulungan ang sarili upang maging masayahin, maging maunlad ang buhay natin. P.S. Tita Regine, idugtong ko ang akong nga nabatian sa kay Monsignor Oso Kaina sa misa sa Haro Cathedral through sa Bombo Radio. Hambal ni Monsignor Oso, nga sadto, kaedad niya o mas tigulang pa sa iya, nga sadtong unang panahon, ang mga soltero kuno kung magpangaluyag sa balay sang dalaga. Pero sa subong, iba na, kundi sa tik-tik, cellphone lang. At sa bandang huli ay busong na. Noon narinig ko man na marami raw ang ginabunyagan nga ang parents, puros lang single mother. Tita, kada Sunday, dali lang ako sa balay, nagpamati isang misa sa Bombo Radio. So lastly, maraming salamat sa inyong lahat. May God bless us all. Again, Lola Amparing.
Lola Amparing, again, thank you so much sa imong again share naman diri sa aton. Another story coming from you, and yes, I received more stories again. Halin sa imo sa sini naman nga semana. So matamaton ta lang ha, Lola Amparing. Good health man sa imo and you take care. God bless you too. Magabalik kita, pwede pa ang sulat ni Lola Isay para sa inyo tanan sa ating pagpanumbalik diri gihapon sa kahapon lamang program with Tita Regine. Foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagduon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong. Balik agad, kag-ari na ang sulat ni Lola Isay. My ever dearest, Inday Regine. Inday, sorry gid, nga Inday ang tawag ko sa imo, hindi Tita Regine. Tungod, kay kun Inday, kun sa akon, ang meaning sang Inday, the sweetest thing to call a person. Thank you. Inday, bago lang ako liwat na kasulat sa imo, tungod kay nagatipan pa ako sa utod ko nga bedridden. Pero sang June 23, 2023 ay inilang napatay. Kag akon gin schedule nga ipalubong July 1, 2023. Oy, our deepest condolences sa imo. Subong ako na lang isa ang nagakabuhi sa sining kalibutan. Kung ka isa, nagaabot ang kapungaw sa akon. Pero wala kita sang mahimo, kay wala man sa nagabato sa kalibutan. Inday, sa nagaopisina siya sa Iloilo, sa nagaeskwela ako sadto sa isa ka vocational school sa Iloilo. Ang magulang ko nga ini, may duha ka bata nga lalaki, nga nag-eskwela sa American School. Kunod sa karinderya kami nagapanyaga. Isa sa duka adlaw, sa nagapasaka ako sa iya opisina. Naabutan ko, nga ginahana siya habuyon sang tawo, sa dako nga shell, nga ginahimo nila ashtray sa hallway, sang opisina. Gintambagan ko sila, kag naghalin ang tawo. Gipamangkot ko ang magulang ko, kung ano ang natabo, nga ang habuyon tani siya sang shell. Hambal sang magulang ko, abogado gali iadto sang kontra sang iya kliyente nga imol. Ang abogado sa pihak, amuyadto ang mahaboy sang shell sa magulang ko, kay manggaranon ang kliyente sang amuto nga abogado. Kag ginahingyo niya ang magulang ko nga mapierdi lang sa kaso. Kaya ang ibayad sa manggaranon nga kliyente niya, tungaon lang nila. Hindi magpasugot ang akon magulang, kay hambal niya, maayo kun baras ang ginagastos ang iya kliyente, kay amuhon mo sina. Inday, dumaluoy ka sa kliyente sang akon magulang, kay bisan imol sila, kun oras nga hearing sang ilakaso sa lupa, may mga regalo sila, katulad sang manok, mga utan, kay wala sila kwarta. Pero, nagdaog sila sadto sang ilakaso. Ginadala sila sa balay sang magulang ko, amo ina nga nagkilalahay kami. Ginhagad niya ako, kagang akong magulang nga dalaga, nga magbakasyon sa ila sa Gimaras. Nagupod kami nga duha, kag pagkagabi, way kami katulog. Kay hasta mag-aga ang nagabulos-bulos harana. Ha, grabe.
Sa isa ka gabi, may nagharana. Gusto gid nila nga magsaka sa balay. Pero hindi gusto sang iya bata nga lalaki nga magsaka ang manugharana. Pero nagsaka gid sila kay mangilala kuno sila sa amon. Ako sadto nagakatulog na kay natuyo na ako kag may hulid ako nga bata. Nakibot ako kay nabali ang salog sang balay sa sobrang kabugat sa mga soltero nga nagsalaka. Ay hala. Napilpilan ako sang aparador. Ay, upod kami sang bata nga akon nga hulid. Ginlagas sila sang bata sang tag-iya sang balay. Ang mga manugharana. Ginlagas niya sang binangon nga nagasinggit. Ginhambala na kamo nga hindi kamo magsaka. Tanawa na. Nabali ang amon salog. Unang halaplaag sila tanan sa pagpalagyo. Pero pagkaaga, nagpasensyahanay man sila. Ang manugharana, kag ang bata nga lalaki sang tagbalay, nag-okihay naman. Mga isa man kami kasemana nga bakasyon, kay kanami sa ilang nga lugar. Damo mga shells, kag isda nga preska pa. Amo ina ang amon eksperyensya sa amon nga bakasyon. Hasta subong, do ginahanduraw ko pa. Palan mo inday, ang akon magulang sadto, masyado ka maluluyon. Kung makita na gani, nga daw makaluluoy ang iya kliyente, kinahatagan pa niya ina sang ilaitnog pamasahe kung magpauli. Kanugon, nga temprano pa siya napatay sa edad nga 42 years old, kay na cardiac arrest siya sa iya opisina. Kung tani, madamo pang iya mabuligan ng mga kliyente niya. Subong inday, ako na lang isa ang nagapangabuhi. Kaya napatay na ang isa ko kautod sa June 23, 2023. Kaginpalubong ko sa July 1, 2023. Masubo kung tani, nga nagaisahanon, pero amo ina ang akon kapalaran. Ulaton ko na lang kung saan o ako bawion sa aton mahal nga Diyos. Hasta na lang anay diri, kay may kasugpon pa ang akon mga sulat. Ang imo programa ako hapon, ang akon kalingawan, kay makalingaw sang akon nakapungaw. So madamo gid nga salamat, maayong hapon sa inyo tanan. Respectfully yours, Lola Isay. Remember, mga kabombo, ining si Lola Isay, kung hindi ako magsala, ha? Siya ining pila sila ka mga mag-ululutod, pero kalabanan gid sa ila, no? Wala palaman na, kag palangasawa, do pila lang kabilog, no? Ang nagkapamilya, kag do mga ara na gid, no? Sa hamto nga edad, sang ginalaw, sang ilang father, nga magpamana, Ito mga lalaki, may ara nga nakapalang asawa, pero mostly sa ila, no, nga mga mag-ululutod, single gid, wise ang pamilya. And so according sa iya, napatay ang isa niya kautod, nga siya man ang nag-take care. Kay sila naman lang, no, mga wise sila sang pamilya, kundi sila na lang ang mag-ulutod. So leaving her alone as of this time. So, nag-isahano na lang si Lola Isay. Anyway, Lola Isay, ako yan, nagpasalamat kid sa imo that you found comfort, enjoyment, and inspiration sa sininga program. Kani kada hapon, balaan ko, no? Nga ara ka gid, kung wala ka lang man kadtuan, hindi ikaw busy, ara ka lang gid, nga nagapamati, kag nagaupod, diri sa kahapon lamang program. Now that you're alone, I don't want to say alone, no? Maybe alone, but not lonely. Because, ulop na nakikita, every day, every afternoon, diri sa KLP, so every time, nga mag-open ako sa program, I will just imagine you, nga ara gidira nga nagapamati, and maybe, during your free time, nagapong ko ikaw, kag magsulat sa imong mga istorya. So, paabuton ko, ha? More stories coming from you, Lola Isay.
draw strength from God. Salamat gid sa imong istorya ang gin-share diri sa amon. Maraming salamat, Lola Isay. Oras naton, it is now 4 minutes before 3 o'clock. Magapanambalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Haboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patata sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol. Papatuloy natin ang pagbibigay sa inyo ng mga kasaysayan bukas na. Tagalog. Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo for today, and thank you again sa mga letter senders naton. May mga ara pagkikita nga mga stories nga igadulong sa inyo. Salamat gid sa mga nagpadala diri kalabanan ginpang sulat. It's okay. Pero for those nga may kapasidad sa pag-computerize ang ilang mga istorya, pwede gid nga i-computer ninyo ina and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sa mga nagsulat diri sa aton, nga ginapangabudlayan gid, naga-effort gid para matapos ang ilang mga istorya, ang akon gid. Dako nga pagpasalamat sa inyo. Gani sa iban pa din share also your beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.